Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kandayo Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo.
6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagawala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 45 litros. Mag-install water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo!
Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligid sa tak ng alas 4 sa hapon. Maayong hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 14 sa bulan sang Hulyo, sinitig 2024. Sa subong nga hapon, ako naman ang iyong main kaupod, Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga hapon, no, mga kabombo, ang aton nga mga balita nga talakayon, mga mainit na gabaga kag mga labas pa nga mga balita nga natipon naton diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga balita naton national, international. Sa aton nga mga headlines, no, mga kabombo, sa aton nga balita lokal, ti aton dugay-dugay nga labuton ang aton nga Alliance of Concerned Teachers, partikular ng ACT Party List Negros Occidental, pinagi sa kay Secretary General Grace Abiliar. Hibaloon naton kung anong mga expectations ginalauman sa bahin sang education sector sa pagpatigayon niya sang State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga patigayunon na sa Hulyo 22. Next 2 weeks sa masunod pagid nga Lunes, no, kay buwas Lunes, sa masunod nga Lunes magapatigayon sa State of the Nation Address ang aton nga presidente. Ang aton nga education sector, isa sa mga nangin highlights, no, para ya sa mga hitabo man sa subong nga tuig sa madamo sa mga pagbag-o sa bahid sang aton nga education sector. Hindi gid natin malikawan mayara gid ang mga demands, may mga panawagan, especially ang mga nagahugpo nga grupo kang isang Alliance of Concerned Teachers Party List, mga kabombo. Baloon naton kung ano niya mga issues nga gusto nilang matakol sa aton nga presidente, ano ang gusto nilang mahatagan na sang solusyon. Samtang sa dugang pagid naton nga balita, isa naman niya ka high value individual na dakpan sa ginpatigan nga drug bypass operation dito sa syudad Santa Lisay. Ti kabalo ka mga kabombo, ano pagid nakuha magluwa sa mga suspected shabu, ang subject person nakuhaan pa sang granada. Ibalon na natin dugay-dugay, no, kay Bombo Gracelyn Parcon Lubaton kung sino na siya ang subject person, ano na siya nga amayara sa isang granada. Kung ano, makahibalo kita mga subject gid man sa bypass operation, nagakapot, nagahupot sang armas luthang, pero mostly dara sa ila mga improvised mga firearms. Abot silingon mga paltek, mga mga ginhimo lang bala, hindi legal yang ginhimo, wala sang lisensya. Ti ang ari ang sa bahin sang granada, paano ni nakuha sang subject person? Di niya ni nakuha, kaya mga granada ya mostly ginahimo dira lang manaya sa aton nga mga militar, mga kabombo, mga nag-supply sa mga armas o kung ano pa man nga ammunitions sa aton nga mga military kag kapulisan. Samtang sa dugang pagid naton nga balita lokal, ti dugay-dugay aton man nga labuton si Bombo RJ Kim Kasipe, natuhoy man niya dito sa isa ka kawatan nga nadakpan mismo sa sulod sang balay. Ti nakasulod na nadakpan dira sa bahin sang Barangay Villamonte. Wow, naubusan gid sang swerte inang kawatan. Hibaloon naton kung sino na yung kawatan, na kaysa nanligad lang madumduman naton daw dako ang issue sa mga kawatan kay ang ginluthang gani dito sa bahin sang sang reclamation area nga ti nagalakat sa dalan, hinali lang gindulugan kay gintiro, isa man to ka notorious nga kawatan. Kag atong si Makoy nga nakahunong sa karon sa Talisay City Police Station nga kaupod sa ginluthang man dira sa bahin sang downtown area nga si Dinrad nga duwa to sila ang upod nga nag-abduct bala sa 5 anyos nga si Danica dito sa Talisay City. Ti kilala man to sa nga kawatan. Ti sa subong niyo isa naman kakawatan nadakpan mismo nga yara sa sulod sang balay, ti na aresto yara sa karon sa Bacolod City Police Station 4. Samtang sa ato naman nga mga balita national, ti 5 mga kabombo ang napatay na
sa nagaluntad no kung nagapadayon nga ano no pag ulan-ulan tayo yon nga mga pag-ulan nga nagtuga sa mga pagbaha dito sa bahin sang BARMM mga kabombo. Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ang pag-ulan-ulan to sa ila halin pa lang sang Biyernes, Hulyo 12, ti kay sige-sige. Tuga ni siya no sang southwest monsoon o kung sang hangin habagat. Dira sa sige-sige nga pag-ulan, ti grabe man ang himugasa sang baha. Grabe ang mga tubig, mayaratudan nga balay, bilog gid nga balay mga kabumbong ati human sa light materials na wasak gid kagin anod. Ti overall mayara na sang recorded nga 5 nga mga nagkalamatay, 3 ang gikan sa Matanog, Maguindanao del Norte, samtang 2 naman ang gikan sa Kapatagan, Lanao del Sur. Samtang magluwas sa 5 nga napatay, mayara man sa record sang record no sang OCD-BARMM o kan Office of the Civil Defense Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao mayara pagid sang 12 nga mga nasamaran na pilasan kalakip dira ang 8 sa Banwa sang Matanog kag 4 sa Balabagan, Lanao del Sur. Napalabutan naman to sila sang local government units sang mga assistance bulig, financial man o kon food packs mga kabombo. Ang mga apektado nagdangat sa 72,500 gid ka pamilya. Gika na siya no ang 72,500 sa 336 ka mga barangay. Magluwas dito sa baha, sabi ARMM nga nakatuga na sang 5 nga napatay. Nagdangat man sa 1,400 ka pamilya ang gin-evacuate naman niya dito sa bahin sang Zamboanga City bangod man sa pagbaha. Kay ang aton nga hangin habagat no ang epekto sang hangin habagat nga nagatugas ang tayuyon nga pag-ulan ang most gid nga affected area dito sa bahin sang Mindanao o kon bilog gid gani nga Mindanao no mga kabombo ti bangod sa tayuyon nga pag-ulan ti amo man ang Zamboanga City ginbaha man. Kapin na 13 dira ka mga barangay ang apektado, ginalakipan sa barangay Ayala, San Jose, Guso, Patalon, Pasunanca, Putik, Tituan, Vitali, Talisayan, Ricudo, Labuan, Kawit, Giwan, kag Sinubong. Sa ang ginalantaw no nga 168.9 mm ang pag-ulan isa lang nakadlaw no halin sang Biyernes hasta sang Sabado sang kaagahon santo sa Pag-asa sa Zamboanga City Station. Kaya mo pa nang padayon man to nga ginabantayan kay ang airport to gani mga kabombo temporarily closed man until further notice kay ang ilang runway puno man sang tubig. May isa man dito kataytay sa bahin sa barangay Ayala nga nagguba gid bangod yati syempre nagsaka ang tubig ya sa suba ginarusdak ang ila nga nasambitan nga taytay. Samtang sa dugang pa naton nga balita national ang aton nga Philippine Navy madundo ba naton isa sa mga Philippine Navy ang nautdan sang tudlo no sa bahin sang West Philippine Sea bangod ya sa pag-atake sa mga sang China Coast Guard sa subong ang aton nga Philippine Navy nagatukod nagpatigayo na sila sang ang groundbreaking ceremony para sa pagtukod sang barak sang Philippine Navy dito sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Ini siya ila sabat no sa panawagan sa mga residente kay madamo to mga residente especially mga mangingisda dito kalabanan nagakahangawa kay ang ila nga mga palangabuyan apektado na kay halos adlaw-adlaw yara ang presensya sa mga Chinese ship dito ya sa kadagatan mga kabombo. Hindi na sila makapalawod. Kaya kung magpalawod sila, ginalagas man sila sang China Coast Guard. Di agad niya mapasanyog man ang presensya sang aton niya nga mga Filipino troops dito sa Pag-asa Island. Matukod to sila mga kabombo no sang sang barracks
sang Philippine Navy. Ang pamangkot dira ano naman iyan ang mga reaksyon sang China sa pagtukod sang barracks kay isa na gani sa ginabalabagan nila ang pagpadala sang pag-resupply mission sa aton nga mga Filipino troops dito sa BRP Sierra Madre. Mga kabombo kay hindi nila gusto, hindi pwede magpadala dito sang supplies, military supplies, hindi pwede magpadala sang mga sang mga biskan gani maintenance lang equipment para makayo ato ang BRP Sierra Madre ang ginapahanugutan lang nila kuno mga pagkaon. Amo na pa na ibaluon naton sa masunod ang development dira kun ano naman ang matabo matapos dira sa ginasuguran na groundbreaking na ang pagtukod sang barak sa aton nga Philippine Navy. Samtang sa dugang pangabalita, diri naman kay Pastor Apollo Kibuloy nga mayara sang patong sa ulo nga 10 million pesos sa makatudlo sa iya kung sa diin sa subong. Bumbukim, naka-message ka na to kay Pastor Kibuloy? Wala pa. Naka-message na ko ni si Bumbukim kay Pastor Kibuloy na to, nagan mo pangape. Amo nakalabanan, mga sunlog-sunlog sa mga pumuluyo naton, mga Pilipino, makontak kay Pastor Apollo Kibuloy. Idlaw na kami balasimo, Pastor, sa diin ka subong. Ang iba naman niya, tiba, wala ka na daw may ginakaon na, Pastor, may nabasahan ko to mo nga chef. Wala ka na daw ba, may ginakaon, Pastor. Pwede ko da makakadto sa diin ka subong kay lutuan takasang namit nga pagkaon. Muna ang sunlog sang iban, siyempre 10 million pesos ang reward mo sa makatudlo o kung makahatag information kung diin nagapanago si Pastor Apollo Kibuloy. Apang sa piyak sina nagapanindugan ng abogado si Attorney Ferdinand Topacio nga hindi mag-surrender ang iyaya nga kliyente bangod sa hambal gani niya wala kuno ginasunod o kung ginalapas ang aton nga gobyerno ang kinamatarong kung tawhanon nya kinamatarong sang ilaya nga mga akusado ang human rights nanday Kibuloy. Kay madumduman nato no na aresto ang kaupod man ni Kibuloy nga mayara sang kaso. Ina siya si Pauline Canada no mga kabombo. Una na siya na aresto dito sa Davao City sang Hulyo 11 mga kabombo. Sa pagka-aresto dira ko na siya ginapahayag ni Attorney Topacio nga wala sa ginhatagan gilayon abogado. Ginpadugayan pa kumbaga sa nila gintago kag sa dira kuno sa pagtago siya nga hindi siya pwede maka-communicate sa gwa, hindi wala siya ginhatagan sang abogado ti dira kuno ginpatigayon kuno ang amo na matawag na siya nga violation sa iya constitutional rights. Ti hambal niya sa amo to nga time, ti gin-detain, wala counsel, ti sa amo to nga time, ginapatigayon ko ng psychological, kag iban pa nga pinaagi sang torture o kon illegal interrogation. Tiya nga muna ko no, violasyon na nasa human rights. Tiya muna nga hindi sa magsungka ang yang kliyente si Pastor Apollo Kibuloy kay kung magsungka sa amo man ang himuon sa iya. Amo na ang panindugan ni Attorney Ferdinand Topacio. Kung ikaw na lang Attorney magsugid, kundi na si Pastor Apollo Kibuloy, kundi may ara ka pa sang 10 million. Amo na padayon man na nga ginamonitor sang aton yung mga otoridad, ginabantayan kung mayara na bala sa makahatag sang valid gid nga mga information kung sa diin nagapanago sa karon si Pastor Apollo Kibuloy. Ang pamangkot ari padayahan sa Pilipinas kay may mga huring-huring mayara mga nagapating at si Pastor Apollo Kibuloy ato natuguro sa China. Mo pa na, bantayan naton kung anong masunod. Mayroon itong naghambal nga basi kunong iban para makuha ang 10 million pesos mapa-plastic surgery. Sando ng itsura ni Pastor Apollo Kibuloy, Bukim. Pero kung magamuna guro, ti mahal man na. Ti pila na lang doon nabilin sa imo nga 10 million pesos. Hindi mo na worth it kay lifetime mo nga gamito na nga nawong ni Pastor Apollo Kibuloy. Ti mapriso ka pa kay syempre parehas ka mo itsura mo. Kaya muna ang mga aton matalupangdan sa aton nga social media kasunod sina yung pagpanaog sa 10 million pesos nga reward para kay Pastor Apollo Kibuloy. Samtang sa aton naman nga mga balita international, ari pagid ang pinakamainit sa karon ang natabo nga assassination attempt
kay former US President Donald Trump sa pagpatigayon niya nino mga kabombos ang iyang election campaign. Sa dira nga time no nagahatag sang speech ang anay presidente ti plano niya kun tani dira niya man tani igbuyagyag kung sino iya mangin running mate ang magapungko nga vice president sa bahin sang Republicans sa nasambitan niya campaign rally mga kabombo apang nautod ang iyang ang iyang speech bangod mayara sang nagtiro sa iya pilato daw tatlo kasunod-sunod nga gunfire ang una tapos ginsundan ang panaang wala naton nahibaluan apang ti nagkapyot sa natuong dulunggan si former President Donald Trump kagati amo na to nagduko na sa dayon gintipunan sang iya mga security personnel sang Secret Service ti matapos ato natiruhan man ang aton nga suspect dito na siya no ginpatigayon ng campaign rally sa Butler, Pennsylvania. Ang suspect mga kabombo ti nakilalaan na ginkilala nga si Thomas Matthew Crooks. 20 anyos pa lang na siya, lamaron pakatama. Residente man mismo sa nasambitan nga lugar dito sa bahin sang Bethel Park, Pennsylvania. Sa karon wala pa sa mga additional information no natuhoy dira sa suspect ano ni siya gun for a hire, hitman o kon ordinaryo lang gid nga tam-an ka fanatic sa politics sa bahin sang Democrats kagati grabe nga kaakig niya kaya syempre dito sa Estados Unidos daw kahilway lang man tayo mo nga maka-own and possess ka sang armas lutang sang firearms ti base na trigger siya apang tiginalantaw naton plano gid kaya ra ni siya sa second akon sa sa bahin sang rooftop sang katupad o kon katupong dira ara labi ang venue dira ga speech former President Trump ara to saya sa atubang nga building mayara sang rooftop didto niya ginluthang ang anay presidente kasunod sina siya ang gintiro man naluthangan man sang civil service o kon sang sang sa bahin sang security personnel sang anay presidente mga kabombo. Pero pagkatapos to, pila ka minuto, wala gani guro, isa ka minuto, nagtindog si former President Trump, nag-alsa, sang iyang inumol, kuom sang inumol niya, ginalsa niya sa babaw, kag magtatlo ka beses nagambal nga, fight mga kabombo mo to dayon ginbutong na siya sa mga Secret Service nga dalon sa salakyan agad na makahalin na dito sa lugar gambal pa sa ganing nga wait hindi pa sa magalin niya matag pagid sa speech apang ti ang masubo dira sa pagluthang kay former President Trump mayara sang naiguan sa likod mayara sang nadulaan sang kabuhi kagati isa didto nadulaan gid sang kabuhi kag mayara sang duwa nga nasamaran mga kabombo. Nadayon pakita ang katipon sa mga additional information na tuhoy dira. Pwede na lang na ma-play bombo Kim. Ang sabahin bala mga kabombo sang speech ni former President Donald Trump antes siya ginlutang gamay lang nga porsyon antes siya natabo ang pagpangluthang. Bumukim. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that said, take a look at what happened. Nakita nyo to mga kabombo ang natabo no naga-speech pa ang former President Donald Trump sang gintiro sa nagkapyot sa sang iyang alunggan mayara ka na to dayon pagka nagduko to siya no pagkatindog niya to ginpalibutan na sa sang iyang Secret Service makita mo mayara pa to gani mga dugo-dugo sa iyang aguya nagalsa sang kamot hambal pa gani ni Bombo Kim amo na siya ang mangin picture mo nga mostly gamiton
sa sa bilang pagpakilala kay former President Donald Trump. Syempre ginluthang kanagatindog kag ihapon, nagasinggit, ay hindi man singgit daw, wala man to gani sound, pero nagatikab ang baba niya sang fight mga kabombo. Tiyan mo to, no? Ang sa karon, padayon pa na ginaimbestigaran kung sino to ang nagpatigayon. Pero after pila ka minutes, naghahatag man sang speech si US President Joe Biden sang Democrats, naghatag ni siya sang speech dayon. Nagpahayag nga ang kaangay nga political violence ti ilagid nga ginakondinar. Naga-coordinate man ni siya, no, sa pila ka mga ahensya sang gobyerno nga nagapatigayon sang investigasyon agud nga maidgid mapatod-gid ang kaso, no, kag kasubong man gina-checkar niya man ang kondisyon ni former President Donald Trump, kasubong man sang duha sang isa pa ganyan napatay, no, kay ang duha ka mga nasamaran kay iti syempre kabuhi na mo diskan kontrahanay kamo sa politika. Bilang presidente, responsibilidad niya man gihapon as part na siya sang iyang constituent si former President Trump nga check karon kung kumusta ang iyang kondisyon. Ibalon ba naton miyara mandara sang speech si US President Joe Biden, malipot lang man ay ginhandang ang balya nga pagpasiguro nga on top siya sa situation. By all the agencies in the federal government as to the situation based on what we know now. I have tried to get a hold of Donald. He's with his doctors. Apparently he's doing well. I plan on talking to them shortly, I hope, when I get back to the telephone. Look, there's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this. And I want to thank the Secret Service and all the agencies, including the state agencies, that have been engaged in making sure that the people and we have more detail to come relative to other people maybe injured in the audience. I don't have all that detail. We'll make that available to you. I may be able to come back a little later tonight, but we'll put out a statement if I'm not able to if it's not convenient for you all. But the bottom line is that the Trump rally was a rally that he should have been able to be conducted peacefully without any problem. But the idea that there's political violence or violence in America like this is just unheard of. It's just not appropriate. And everybody must condemn it. Everybody. I'll keep you informed, and if I am able to speak to Donald, I'll let you know that as well. But so far, it appears he's doing well. Number one. Number two, that there's thoroughly investigating what happened to anyone else in the audience. We have some reports, but not final reports. And every agency in the federal government, I'm going back to my phone to speak with the federal agencies that are being put together again to give me an updated briefing. Has anything happened? They learned any more in the last couple hours. So thank you very much, and I hope I get to speak to them tonight, and I'll get back to you if I do, okay? Tiyan mo to, no, ang kabahin sang pagpasalig ni President Joe Biden nga ti on top of the situation sa ginamonitor niya kung kumusta ang kondisyon ni former President Donald Trump, kasubong man ang iba niya mga biktima, kasubong man ginatsikyan ang mga ahensya sang gobyerno nga nagapatigayan sang investigasyon na tuhoy didto sa natabo nga assassination attempt, mga kabombo. Nagahambal man siya nga possibly within this day magahatag siya sang additional nga statement sa progress report didto sa natabo nga assassination attempt. Tiyan mo man ang aton nga padayon nga ginabulubantayan kag ihatag manamon sa inyo ang update, no, natuhoy dira sa sitwasyon sang pamulitika didto sa bahin sang Estados Unidos.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa tak ng alas 4 sa hapon. Muna danay no ang sa aton nga mga balita sa aton nga pungsod, kag sa luwas ang pungsod, ti dugay-dugay no sa aton nga pagbalik kita diri sa aton mga balita sa lokal dito sa bahin sang aton nga Alliance of Concerned Teachers ang ilang nga mga expectation sa patigayunon nga State of the Nation address sa pamulitika naman diri sa aton kon panggobyerno nagid diri sa aton nga pungsod sa Pilipinas sa Hulyo 22 kasubong man ang bypass operation to nga mayara pa sang Granada ang subject person sa Talisay City kag ang kinawatay nga ang kawatan nadakpan mismo sa sulod sang iya nga balay didto sa barangay Villamonte. Sa aton gid lamang nga pagpanumbalik makaligad sa pinaka-importante nga pahanumdom. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay
ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sa hapon. Balik kita sa aton yung pagpanaga diri sa Bombo Report Sunday Edition. Antes kita magkanto ng mga kabombo sa aton yung mga balita nga natipon diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental ti aton danay nga magahatag kita danay isang isa ka importante nga balita. Good news sa aton ng mga kabombo, sumugod buwas magaumpisan na ang aton nga swerte sa Palengke Promo 2024 sang Bombo Radio kag Star FM. Ang proof of purchase nga sarang naton nga magamit amo ang Gardenia, Orocan, Revicon, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Surf kag Whitefields. Ibutang na siya sa sulod sang sobre ang nasambitan nga proof of purchase, butangan dira sang pangalan, edad, address, contact number kag signature. Kung gusto nyo gid mahangpanan na hanungod dira sa kada isa-isa gid natuhoy dira sa aton mga promos, mga kabombo no, ti pwede gid kita magbantay dira sa aton nga mga programs nga ginalawag na da isa-isa ang aton mga sponsored products kung paano na siya magamit, paano na siya isulod, ano ang kinahanglan naton isulod sa aton mga sobre para ihulog, mga kabombo. Para sa studio weekly prices, kada semana magahatag kita sang 5,000 pesos nga cash para sa first prize, 4,000 pesos sa second prize, kag 3,000 pesos para sa third prize. Samtang sa mayaraman kita sang tatlo ka consolation prize winner, nga magabato naman niya sang tag 3,000 pesos nga cash prize. Samtang kada Sabado magluwas dira sa aton nga studio draw, mayara pa kita yang nga Palengke on Ground event kung sa diin no. Mayara kita sang napulo ka mga tagdaog, magabato ni sila sang 1,000 pesos nga cash prize kag 500 pesos worth of gift pack. Bantayan na nato ng pag-announce na bala naton kung sa diin nga mga barangay kita magapadulong diri man sa aton sa syudad sa Bacolod o kung out of town sa mga kaingod nga mga syudad sang diri sa syudad sa Bacolod kag sa mga kalapit nga mga syudad kung sa diin kita magapatigayon sang aton nga Palengke on Ground. Samtang ti sa abahin sang Grand Draw, mayara sang magabaton sang 30,000 pesos bilang first prize, mayara man 15,000 pesos para sa second prize, kag 10,000 pesos sa third prize. Mayara kita sang tatlo naman ka consolation prize winner nga magabaton sang tag 5,000 pesos nga cash, mga kabombo. Ang swerte sa Palengke Promo 2024 ti buwas na gid na maumpisa kag magatakop sa Setyembre 14, mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sang hapon. Kag ato naman nga katuan no, ang aton nga nagapanguna nga bisita sa subong nga hapon ang Secretary General sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental, si Ma'am Grace Abiliar no. Tihibaloon naton kung ano ang iya mga expectation o kung expectation sang ACT Party List
sa patigayunon nga State of the Nation Address sang aton nga presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mga kabombo. Ang aton nga SONA ang schedule is July 22, 2024. Sa masunod nga after ni sang Lunes buwas, sa masunod nga Lunes. Kaya ang SONA particularly ginapatigayon na siya every fourth Monday of July mga kabombo, no? Tiya mo na nga aton nga balantayan. Ti isa ni siya sa mga mainit nga issue nga gusto ma-address, especially dira sa bahin sa aton nga mga manunudlo, no? Ang concern sa aton nga education sector nga nag-ibwal gid subong nga tuig. Tiya baloon naton kung ano na yung panawagan sa Alliance of Concerned Teachers sa aton nga presidente, anong gusto nila nga ma-address, anong ilang luyag nga mahatagan ig talupangod sang aton nga presidente, especially sa subong nga mayara sang pagbag-o sa aton nga education sector. Yara sa piyaka linya, no, ang Secretary General sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental, si Ma'am Grace Abillar. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon, sir. Kang mayong hapon man sa tanan tagpalamati sang Bombo Radyo. Kaupod mo sa subong nga hapon diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Bombo Report Sunday Edition, si Bombo Zaldi Foro II. Ma'am Grace, no, ti lapit na lang, duwa na lang ka Lunes, magapatigayon na sang State of the Nation Address ang aton nga presidente. Tinakahibalo kita nga subong gido sa unang first half sang aton nga tuig, isa sa mga nag-ibwal nga mga issue ang sabahin sang aton nga educational sector. Ti ano niyang panawagan ninyo bilang representante sang education sector sang Alliance of Concerned Teachers, anong inyo nga panawagan nga gusto nyo nga ma-address sang aton nga administrasyon sa masunod naman nga tuig, Ma'am Grace? Bombo Saldi, no, for 2 years na nga pagpungko sang aton nga presidente kag sa iya nga pangako nga tagaan niya sa igtulupangod ang mga sektor sang mga manunudlo, no. So isa na dira ang pagpataas ng sweldo kag ang paghatag sang non-cash allowance. So napasa naton, gilantaw naton nga so far wala iya pagid na nalabot ang ina nga mga pangako iya during sang kampanya sang iya election. So every year kita dalaom kita nga tumano niya ina. Pero ti sa nagligad nga tuig sa iya nga SONA, wala kita nadala sa iya nga mention sa iya nga SONA, no? More likely wala kita to na budgetan sa salary increase naton. So subong ginapanawagan gid naton ang labaw gid sa tanan nga ginapanawagan sang aton nga sektor sa mga manunudlo, ang paghatag na siun na kagayunan na nga ihatag na ang salary increase sa mga maestra nga hindi lang sa salary increase nga limos kundi ini may basihan tuno sa ila kinahanglanon sa adlaw kay sa inflation rate ang aton nga pungsod, no. Kay ginaduso naton sa Kongreso ang 50K salary upgrading sa mga teacher muna sang mangin salary entry sang teacher 1, no, 50K kay ang ginaupod naton dire ang panawagan naton nga tagaan man sang disenteng nga sweldo ang aton mga kauturan nga nagaobra sa gobyerno nga ang ilang entry level mangin 33K na. So kabay pa upod sa aton bag-ong Department Secretary Sani Angara, makahinon-anon sila, no, kan madala man sang aton nga Presidente Bongbong Marcos ang ini nga panawagan sang mga manunudlo ang pagtaas ang sweldo sa madasing nga panahon, ang paghatag sang nagakaigo man nga classroom sa mga tagaan ini sang tulupangod mo priority ang pagdugang sa mga classroom sa kada eskwelahan kay ang mga facilities like mga bangko kag improve ang facilities man, ang ventilation man sa classroom, ang tani budgetan ini ang pagdugang sa mga electric fans or whatever para preparasyon naton sa summer. Sila siguro Bombo Saldi. Ma'am Grace, no, ti madumduman ko bisan pa sa nakaligad dia sa halos kada
State of the Nation address ang presidente, hindi lang diri kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. daw ka naandan na gid na nga amula nagihapon ang problema, wala nagakasulbar sa bahin sang kakulangan naton sa classrooms, kakulangan sang teachers. Tiapang sa subong nga tuig daw nakita naton naglala na gid ang panginahanglanon sang education sector kay madamo gid sang kulang sa bahin sang learning material sang aton nga mga estudyante, tidugangan pagid na ang manubo katama nga sweldo nga mo nang padayon nyo nga ginapanawagan Ma'am Grace Abiliar ti magluwas padiraya sa mga komo na nato nga ginapanawagan gid nga dapat ma-address na dugangan pagid sa pagnubo sa bahin sang aton nga assessment, student assessment internationally sa mga Filipino. Ma'am Grace, sabot silingon medyo may paghuyang gid man sa bahin sang kaalam sang aton nga mga kabataan. Ma'am Grace, ti nanliga daw wala nahatagan sang pag-igtulopangod, lain ang nangin focus sang aton nga gobyerno, panggobyerno wala gani nadala sa zona. Subong amo ginaginalantaw nyo nga kabay nakita na sang presidente bangod naglala na gid ang issue, mahatagan na gid sang pwesto sang lugar dira sa iyang State of the Nation address ang bahin sang education sector, Ma'am Grace. Amo gina ang aton nga ginalauman kag ginalantaw Bombo Salvi, no? Kati ang nakita na ang rating naton naganubo sa bugos nga pungsod, sa pangkalibutanon nga sitwasyon. Ikaduwa pa dira ang aton nga ang priority sang aton tuyang former DepEd Secretary, hindi ang pagtutok sa crisis ng edukasyon, kundi ang iyaya personal nga interest, no? Kaya rin nato nakitaan isa pagid ka problema nga ginalantaw naton ang pagbago sang aton curriculum ining for 1 year bala nga ginstudihan ang K-12 kay nakitaan nga failure. Dason there goes ang matatag curriculum. Dason insigida bala Bombo Salvi nga ipa-implement sa departamento sa edukasyon no ining matatag curriculum. So ang first lang gid nila nga tikang is that gin-orient, gin-seminar ang mga teachers with regard kung paano ini patigayunon ang bag-ong curriculum sa kinder, grade 1, grade 4, ka grade 7. Pero dito nato nakitaan santo man sa sharing sa mga maestra kag ang pagpamangkot sa mga facilitator kung anong kabudlayan nga nakitaan naton sa pag-implementar naton sa sininga curriculum ining matatag. Tidira nato nakitaan nga hasta lang ta sa pagseminar sa training sa mga teachers, but to provide the hard copy, the materials needed for this matatag curriculum, wala pa nakitaan lang nila pero hindi ina matigayon nga amo na bala siling iseminaron si teacher para mangin ready pag opening sa klase, pero tani kay teacher hindi siya ready kay hindi kompleto ang materialis niya para ipatigayon ang ining implementasyon sang matatag curriculum. So dapat tani i-provide ini sang gobyerno before sila tani bala magpa-launch ang isa ka program, himos na ang tanan nga ready sila sa pag-implement sang sini nga program na para ang pagbaton ni teacher sang sini nga program ready man si teacher. So dira nato nagit-an basin mangindugang pa ini nga trabaho para sa teacher sa pag-produce ang iyang mga learning materials, textbook ay wala textbook. Ang learning materials probably i-provide sa soft copy kag ihatag si teacher ang ma-print out. Although nagapaningho ang ato nga Division of Bacolod nga ining lesson plan mahatag na sa teachers may inisyatibo ng kada subject area nga bisan first quarter lang anay mahatag nila no mabuligan nila si teacher sa paghimo sang lesson plan, but then ini siya is not enough para matigayon kay ang gikinahanglan naton ang learning materials mo kung si teachers pa na ang problema sina more likely basin makaambag pa nagasaling sa bulsaya sa pagpangita sa materialis nga kinahanglanon niya. Amo nang i-anticiparo naton nga kabudlayan nga dapat ilang taon man ni sang aton DepEd Secretary Sani Angara sa subong kay sang aton Presidente Bongbong Marcos nga sa madali nga panahon tagaan sang
priority ang ining matatag curriculum, i-provide ang needs sa mga teachers nga hindi na manglaghat ang mga teachers sang ilang materials para ihatag nila sa ilang klase. Ma'am Grace, no, ang natabo galida yan, naghambal ang aton nga gobyerno nga ready na nga ma-execute ang matatag curriculum apang angwa wala sila gali naka-provide sang necessities dira sang instructional materials, angwa na gali ipaslak na nila ihatag nilang trabaho sa manunodlo ti bilang manunodlo wala ka choice mo kamayara na sila nga pangayuon man sa imo nga performance mo according dira sa ginhatag nila nga curriculum ti angwa gidatuod Ma'am Grace ang manunodlo na lang kisa mangita for personal nila nga payment para magasto magamit dira sa pag-produce sa mga educational materials para lang makomply nila ang ginapangayo nga performance sa aton nga DepEd according dira sa matatag curriculum, Ma'am Grace. Amo gina ang matabo Bumbo Saldi, no? Ti amo no sang gina naton akati bisan si K-12 to ulihin na gani nag-alalabot ang mga textbook sang high school. Dari gakomod ang ibang mga principal sa high school nga nagabot ang textbook and nasang K-12 ti ka useless ang resources na nagastuhan ng gobyerno pero wala nagamit. We are wasting our budget, we are wasting our money, we are wasting our resources. But in fact, nagahambal kita nga wala kita budget sa salary increase sa mga teachers. Pero may sa piyak nga bahay, nagapang-usik kita sa aton na kwarta. Kay tungod, ang dira, naga-launch kita sa isa ka programa nga hilaw-hilaw, lagdos, hindi loto para ihatag sa mga teachers. Kagkaron, kung kulangon si teacher sa pagtudlo dira, kulangon sa mga materialis, ibalik naman kay teachers ang performance, ang output ng performance ng kabataan. I-blame naman kay teacher, what have you done? Namamba naman si PBBM, kulang sa experience sa mga teachers, kulang sa kwalifikasyon. Hala, seminar naman yung seminar. Actually, bastante na ang mga teachers ang seminar. Ang kinanglan lang ginamon ang facilities sa eskwelahan na hindi na kami manglagha pa, kundi ara na provided na sa amon, ready na kami o ari amon materials, ari ano ba lang kinalain sa matatag curriculum sa K-12. Kung mangin kung gusto sang gobyerno nga ini nga matatag curriculum mangin effective, holistic ang ilang nga pagpatigayon sa sining nga programa, hindi lang asa lang sa paghatag sa orientation sa pagpaintindi kung anong curriculum, anong benepisyo sini sa kabataan with regards sa learning output sa kabataan. May aga sa tanan natin nga mga maupugot format sa curriculum. The content itself is still the same, although may differ sa grade 1 nga gin lesson na ang subject sa grade 1 kag may nami man siya kay may focus siya sa reading, writing kag sa arithmetic. So kanami gina siya nga nga males ang obra ni teacher, pero kung wala gyapon material si teacher, hindi na gyapon males ang obra ni teacher kay matutok da saya sa pag-produce ang iyang learning materials, which is beyond na iya sang ulubrahon ni teacher. Kung ina nga programa bago ina para sa iya, dapat i-augment anay ni i-support anay ni government ni DepEd Department of Education ang ini nga programa nga sa pagpanugod ni teacher may ready na siya, handa na siya sa pagsulod sa eskwelahan. Amo gid Ma'am Grace, no, kay ang primary rule gid ya role sa aton nga mga teachers ang magtudlo sa mga estudyante. Ti supposedly dapat gani provided na nang ilang mga kinahanglan para sila matudlo na lang dira sa ilang mga kabataan. Pero ang gagwa Ma'am Grace, no, ang inyo gani ginapanawagan nga mabuhin-buhinan ang trabaho sa mga teachers nyo. Ti dira sa matatag curriculum daw nabuhinan man gid tuod apang bangod sa wala sang suporta daw amo man gyapon nagdamo man gihapon ti daw na offset lang to nga supposedly nga plano nga mabuhinan ang ulubrahon sang teachers. Ti dapat kun may amo na Ma'am Grace, no, nga nagdamo ang ilang nga trabaho, tani ang sabahin sang panawagan nyo nga magataas-taas man ang sweldo, mahatagan ma-address man Ma'am Grace kaysa subong pila gani ang inyo nga salary grade 16, no, kan ang inyo nga teacher 1. Salary grade 11 for teacher 1. Kalayo gid gali. Salary grade 11 pila na siya Ma'am Grace? Ng 27,000.
ang ginapangaylan naton nga 50K do amo na siya sa salary grade 15. So kita ang salary increase ang tagaan din naton sang tutok is salary upgrading nga ang entry level sa maestra sa salary grade 15 na nga level kay ang tama kagamay sa salary grade 11 which is 27,000 timambal sila reklamador sa mga maestra, mga tricycle driver dagani nagakabuhi man basta mangin mapinasalamaton man mangin hindi ka mo ungrateful sa inyong dibinas ka mo kay may permanente ka mo nga sweldo but they don't know kung how much ang ginaspend ni teacher sa kabilugan nga tuig para lang gid sa iya nga pagtudlo sa klase which is kami ang departamento sulit-suliton ko na kami lang yung nga departamento or ahensya sang gobyerno nga nagagasto pa para sa amon ulubrahon kung ikaw nagapungko sa mayor's office da nga staff da ni mayor gabakal ka ballpen mo gabakal ka band paper mo gabakal ka chalk mo wala gapakayo ka printer da sang maguba ang printer sa accounting wala pero kami nga teacher bisan providean pa kami sang MOE printer since ang repair wala siya nadala kulang ang budget kami yang mapakayo na iya sang amon nga printer sa kada pakayo mo may 600 may 1,200 ka nga ipakayo diin mo na karon kwaon sa bulsa ni teacher. Ang gugagwa dira Ma'am Grace daw gina-take for granted na lang sang aton nga education sector sang aton nga DepEd o kon sa gobyerno man mismo bangod sa kakulangan sang financial support gina-take advantage ang love for teaching sang aton nga manunudlo kay syempre manunudlo naton gusto gina nila nga mahatag ang kalidad nga edukasyon sa mga kabataan ti kung kulang-kulang da karon ng mga materyales ang mga educational materials nga kinahanglan nila sa pagtudlo ti manikasod ginaya mangita ginapagi Ma'am Grace ang mga manunudlo mabakal ang kinahanglan para mas mahatag ang maayong edukasyon bisan pa wala sang support sang gobyerno ti personal na nga kwarta ti ang aton nga gobyerno supposedly gani magahatag Ma'am Grace no sang mayara sang percentage dira sa aton nga gross domestic product GDP nga dapat allotted for education wala man na gani nagakalabot sang aton nga gobyerno Ma'am Grace. Supposed to be, di ba, ginahambal gani nga ang pinaka-highest budget sa nga kwaon sa sang Pilipinas is the education. Pero ang natabo, nagnubo daw 3% lang ang ginahatag nila kaging cut off pa nila ang budget sa aton nga mga state universities which dako gid ang kulang pa utang pa na sang gobyerno sa aton. Kaya mo na bala bombo saling sila nga teaching is a noble profession. Ang natabo, the teacher is the pinanobol. Pinanobol kami nga maestra kay tagaan kami sang utay-utay nga increase compare sa other profession sa aton nga departamento di ba sa aton nga magnakarta nga dapat alalangay ang tanan nga government employees ang tanan nga mga professional sa in terms sang paghatag sang salary increase pero nabayaan na ang mga maestra kay ginuna ang mga nurses kag ang police naton mga men in uniform naton sila yung tagaan priority kaya hambal kay jutay lang na sila hapos na sila budgetan kaya ang pamangkot sala bala sang Department of Education kay gadamo ang kabataan gadamo man ang demand sang teachers iya na iya sang pangitaan na iya sang gobyerno hindi na iya rason kay damo mga teachers hindi dali-dali ma-budgetan priority ginaya sa budget sa gyapon dapat gani sacrifice anay sila kay ginauna nato ng edukasyon kaya mo na sang permi nga ginapapati lang kami permi nga ay nang okay lang nga hindi kita matagaan sang salary increase kiti damo tabi mo hindi na iya amo nga paminsaron liwaton tana. Pero Bombo Saldi, by the way ang isa na siya kadako naton nga kadalagan sa Alliance of Concerned Teachers sa Teachers Party List sa pagduso nila sang cash allowance. Amo ni sang cash allowance, ang chalk allowance before kay nagka-chalk pa to si teachers mo from 1,000, 2,000, nag 3,000, daso nag 5,000. Ma'am Grace. Ang 5,000 ini
Mamasaldi. Ang cash allowance, Ma'am Grace, hindi na lang na siya exclusive for chok sa subong. Pwede na magamit sa iban? Hindi na. Ang ginaano doon naton nga, ang gin-increase ina, no? Kaya tungod di nagagamit na ta sang printer. So more likely, mabakal kita. Amo na ganing gagin so ang 10,000 subong, agin, pasalamat man ta kay President Bongbong Marcos, nga gin-approve yan na, no? Ang 10,000 cash allowance, but will take effect next year, by the year 2000, school year 2025-2026. For now, si teacher mag-receive na isang 5,000 para na sa iya nga cash allowance. This will spend sa iya nga budget sa iya nga pang-load. Kaya ang grabe ba lang GC mo sa pila ka bilong inquiries sa mga kabataan, sa mga parents. May it includes na sa ang load allowance, may health allowance ba na nga include sa 5,000 si teachers, kag ang iyang learning materials dira iya kuhaon. Pero ti kanami kay ti ang 10,000 kung matagaan si teachers ang 10,000 na cash allowance, hindi na siya mangutang para sa pagbakal ng printer kundi may ara na siya nga igasto para ibakal sa iya nga printer kag other materials nga kinahanglanon niya. Kag isa pa ko do sa aton nga mga teachers, Ma'am Grace, no, kay nakita ko mismo tiya ko nga ara lang man sa amon ang trabaho sang teachers, especially sa nagligad nga mga tinuig. Daw alos wala pa huway mo kay magluwas siya sa pagtudlo sa mga kabataan pagkalabuot sa balaya, imbes nga inagpahuway na lang tiara man nagyapon, nagatutok man nagyapon, duga nga mga ulobrahon, duga nga inugpasa, no, kay madamo sa mga paperworks pa nga ginahatag, mga reports nga ginapasumiter sa inyo sa piyak sina ang aton nga gobyerno nagpadala sang 5,000 to sa mga non-teaching personnel, pero ti pila lang nakabilog, hindi man na siguro dira ipapasan sa ila kay mayawan man na sila ang 5,000 na Ma'am Grace, supposedly daw gamay lang man siguro gihapon ang mabuhin dira sa mga paperworks ang aton nga mga teachers. Ang amon sang ginaano naton mumusaldi, no, kay si ang administrative officer nga ginhatag ni government sa aton, kadamo ni sila ipaubra sa ila ti tanan nga administrative task ni teacher ihatag sa ila para sa pagpa-enroll sa learning system naton. Sila namang enroll sa kabataan, ti okay lang ya kung isa lang ka school kag small school ang imo nga i-enroll. Ti what if kung big school to, ayawan ka pang enroll. So, pero syempre buligan na malana sa ni teacher, ay kadua dira, ang sa bago na bala nga 5,000 nga ginhire ng na siya ng cluster ng iya nga obrahan nga school. Hindi na siya isa lang ka school. So maga-work siya sa tatlo ka school nga lapitanay para hindi man siya athletiko, no. Pero ina siya nga ulobrahon ka very crucial kay for example liquidation sang MOE, mag-request ang cash allowance ang MOE, ti isa na kapungko, hindi na yan mapungko sa isa ka adlaw ang liquidation sang MOE sa mga sa isa ka eskwelahan. Ti ang pagpa-enroll pa ang DRRM daw ihatag pa na gani dira man sa aton administrative officer ang feeding. Ti anhon na di sa administrative officer naton. So hindi siya bala ka practical kag ka realistic for that matter nga i-cluster mo dapat kada school may ara siya AO. Hindi siya clustered ang ihatag mo sa administrative officer nga school. Pero ang nami lang kay diri sa Bacolod so far sa the division of Bacolod City, no, do kada school naton Bombosalde may ara na siya administrative officer. So hindi siya ang aton mga AO, hindi siya maayaw-ayawan ubra. Pero depende na sa big school, kay maayaw-ayawan gid saya. Ti kamon sa Kabugwason, gamay lang kami nga school, okay gid sa amon AO. Sa isa pa lang na ganing kay eskwelahan, Ma'am Grace, kung dako saya tuod loaded ka na nakatama mo, ano mo paginaihan ng tatlo. Syempre ang aton nga mga manunodlo, may araman na sila sang sympathy sa parehas Manila sa education sector. Ang iban na gani guro, personally sila naman na mabulig sa iban nga mga reports. Ang gwati daw madamo gihapong katama compared sa kung ano ang role niya dapat as teachers, Ma'am Grace, kung lang tawo naton
daw ka ano naman ang pagpasaka sang sweldo ti justifiable naman Ma'am Grace no. Oo, kabay pa mo na matigan. Ti may mga proposal to sa ng salary standardization law pero ti hindi kita daya favor sinadira pay man nga ang sa dalom ang teacher 1 ang teacher 2 kagamay lang gid sang increase nila pero paglabot sa babaw dako ang increase ang sa middle naman nagdako ang increase ang ilang nga salary pero dako naman ila tax taxable na sila dako ila tax pero nakita naton sa SSL ang ara sa higher nagdako ang increase ng ilang sweldo pero naglower ang ilang tax. Ano na siyang rason ng Grace daw ka weird how hindi siya by percentage na sang ilang pagsaka tinga nagnubo ang taxes. Oo, na siyang percentage. So dako ang increase for example kung ikumparar mo sa mga president kag vice president naton daw halos katunga ang nag-increase sa ila pero daw for example 3% lang biyang ila yang nga tax. Di manubo-nubo siya yaya sa kumpara nga mabuhin sa ila kumpara sa kay teacher 1. For example, 27,000 si teacher 1 sa salary standardization law ang proposal to mangin 29,000 sa. So 2,000 na ang nag-increase sa iya. Kakasan pa sang hindi man ganito 2,000 kay 2,700 something. So mag 29,700 2,000 tikwaan pa na iya sang iya deduction sang iya nga remittance sa PhilHealth, sa Pag-ibig, sa GSIS, tax pa siya. Kadako bala sang tax namon man. Ti amo na sang ginaano naton nga perde dira ang teacher 1, teacher 2, teacher 3, no, kay mga master teachers. Pero ang ginaano naton that's why Bongo Saldi ginaduso naton niya ang salary upgrading para riyos ang tanan. Kay kung mag-salary upgrading ka mo ti ang babaw tiya masaka naman to ma-upgrade man nato ang ilang salary level according sa ilang ranking sa Ma'am Grace. Yes, amo ginasa bubusag. So justifiable na niya ang salary upgrading. Pero isa ni nakita naton ka problema kay tungod ang sa nagligad madumduman mo Bombosalde ang proposal ni Vice President Sara Duterte nga ang pag-study sang salary increase ginpasa sa World Bank. Amo na siyang kadelikado kay what if magambal ang World Bank nga amo lang ni ang ihatag ta sa mga teachers kay amo na bala wala man sang return of investment kay pang sweldo lang na pang sweldo wala sang return of investment dira wala inugbayad ang Pilipinas kon panghatag lang ang sweldo kaya maano naton Ma'am dira Grace kadelikado. Kaya ang World Bank yati syempre business-minded na sila Ma'am Grace no ti diragi na sila perme sa ila nga may balik sa ila nga income ti kung makita na nila karon nga ang teachers although sa economic kon sa education standard mapasaka ti hindi nila makita gid mismo ang balik sang kwarta ti dako gito ng posibilidad nga hindi siya ma-approve ang paghatag sang dugang nga sweldo sa mga teachers Ma'am Grace. Oo, or basi bala gamay lang ang ila ma-allocate for that kay ilunan na sang government naton mo. Tido amo na siya bala ang ginalantaw na naton man nga tani hindi na naton niya pagsalig sa iban nga pungsod ang aton diri nga problema sa mga teachers kay kaya taman. Ang dira ti may NEDA man tanga nag-study. Mayara man tanga Evon Foundation nga ga-study sang economics naton diri. Pagijang NEDA ya kay hambal si NEDA dapat 800 to 1,000 ang dapat nga kapasidad ang income sang isa ka pamilya, family of 6. Ti pa na ang ina nga study kag pagwa niya kun wala na siya naton ginatuman or hindi naton masaligan sa paghatag sang salary increase sa mga teachers kay makadto masimba patatuya sa mga foreigner masimba patatuya sa World Bank kag naman na tong agreement contract of agreement naman to ang ibaylo ta ato naging pangutang
So, amo na bala Bombo Saldi. So, sige lang. Kung i-compare nato, Ma'am Grace, ang study, mas maid-id ang study sa mga national agencies naton nga syempre nakatutok na iya sa mga agency nga kaangay sa Education Department apang tiyang World Bank ya general nakatama, Ma'am Grace, kag hindi lang na Pilipinas ang ila ginatubang tiyang ila nga pagtuon hapaw na katama hindi man mahatagan sang justifiable nga sweldo nga aton nga mga teachers. Amo na ang punto na Bombo Saldi, no? So, amo na tani ang ginapanawagan naton sa aton nga DepEd Secretary, Sani Angara nga mangin tingog siya sa mga manunudlo, sa sektor sa mga manunudlo, manindugan siya, kag komitido siya sa pag-serve sa mga manunudlo, hindi lamang sa salary increase, but sa kabilugan, ilabi na gid ang classroom, ilabi na gid ang facilities, kay man ini ang summer gina-prepara naton. For how about this rainy seasons, ang mga baha? Dapat na ang LGU gina-contact ni paano i-prepare ang mga dalan na na hindi magbaha para hindi mapiktuhan ang mga eskwelahan. Ang Tangob, puwerte na daang baha sa Tangob. Sa Nagliligad, dako na daang baha. Although nga ara pa na gani ang evacuation center nila, pero dira man sila ginbaha. Si Pahanukoy, grabe man na magbaha. Previously, amo na da. So, dapat si LGU mangin aware sini na ipreparahan ini kung paano ni ang risgo sang pagbaha mahagan-hagan or ma-eliminate ni naton na hindi maapektuhan ang pag-eskwela sang kabataan kag hindi man mabutang sa peligro ang kabataan naton nga magalin sa ila eskwelahan sa pagpuli sa ila nga balay kung nagahulan kada hapon. Isa na ginalantaw man naton Bombo Saldi nga dapat nang interconnected sila nga departamento na sila na mismo toya mag-inistoryahanay kag i-provide nila ang services sa mga maestra sa kada eskwelahan. Thank you gid ma'am no sa imo nga ginahatag nga oras nga para mapatpat sa aton kung ano gid ang panawagan sang Alliance of Concerned Teachers sa aton nga gobyerno, especially sa nagahilapit nga State of the Nation address ang aton nga presidente, ti bantayan na naton Ma'am Grace sa Hulyo 22 kung kalakip gid man ang aton nga education sector sa nahatagan na igtalupangod sa aton nga presidente nga ma-address sa masunod naman nga tuig, Ma'am Grace. Madaming salamat. Nadabog din niya salamat, Bombo Saldi, sa kahigayon. O sa aton Ginoong Bombo Diyos. Saldi, pwede ko i-take ko ni ang opportunity. Gusto ko lang i-announce ang opening sang brigada naton sa July 22 to 27. Sa gusto dira mag-volunteer nga mga organization sa kada schools, open gid kamo nga makabulig kamo man sa kada eskwelahan, ilabi na gid sa Kabugason Elementary School. Makabulig kamo da paninlo, pag-donate sa mga pinta, kay wala ina nadala sa budget ang MOE. So sa mga painting sa mga schools, kapag improve sa mga facilities, buliligan naton ang aton nga kabataan, buliligan naton ang eskwelahan. Bombo Saldi, madamo gyud nga salamat sa Bombo Radio. Thank you gid Ma'am Grace. Aton nga nabatian ang Secretary General sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental si Ma'am Grace Abiliar. Diyan mo na mga panawagan ang gusto nga mabatian sa aton nga mga manunudlo pag-abot niya sang State of the Nation Address sa kadungan sang State of the Nation Address Hulyo 22, Brigada Eskwela naman diri sa sa nationwide gid na ang schedule 22 to 26 mga kabombo no tiyang aton dira nga mga luyag nga magbulig pwede gid mga estudyante, mga ginikanan, mga stakeholders nga luyag magdonar ti welcome gid sa kada mga eskwelahan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Dugay-dugay na sa atin nga pagpanumbalik at naman nga labuton ang dula naton ka mga patrol reporters, Bombo Gracelyn Parcon Lubaton, dito ya sa bypass operation sa siyudad ng Talisay, isa ka high value individual nakuhaan pa magluwas ang suspected shabu nakuhaan sang Granada.
Kag diri sa kay Bombo RJ Kim Kasipe, sang kawatan naman nga nagsulod sa isa ka balay dito sa Barangay Villamonte na aktuhan mismo na dakpan sang tag-iya na aresto yara sa karon sa Bacolod Police Station 4. Ato na batayan sa ato niya pagpanumbalik. Mahaligi lamang sa importante nga pahanumdom. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue, gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s.
gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water. Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Balik kita sa aton yung pagpanglaga diri sa Bombo Report Sunday Edition. Kantuan naman nato ng mga balita naton sa patrol kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Grace kaya po na, abag ulan ta natapos kay Ma'am Grace Abiliar, kay Bombo Grace naman kita. Diri sa isa ka high value individual nga nadakpan sa drug bypass operation. Nga ginpatigayon dito sa syudad sang Talisay kung sa diin ang subject person wala labot nga nakuhaan na sa mga bypass item sa mga drug paraphernalia o kung illegal mismo nga droga nakuhaan pa sang Granada. Yara na sa piyakalinya. Yara sa piyakalinya no si Bombo Grace. Bombo Grace, please come in. Zalde kag mga kabombo preso sa subong ang isa ka bantay dagat inakabig nga high value individual sa gipatigay nga drug bypass operation sa syudad sang Talisay. Ini operation ang ginpatigayon sa Talisay City Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr. Ang suspect ang ginkilala kay Ruby Taiko Iberia, 45 years old, kagini siya ang residente sa Hacienda Esmeralda sa Barangay San Fernando, Talisay City. Kagini siya ang kasado na Bombo Zalde. Bombo Grace, ang subject person nato no Ruby, babae na sa lalaki? Lalaki. O, lalaki, pero kay feminine ang iya nga pangalan, no? Kag ginakabig siyang high value individual kay tungod nga ini siya ang under sa Senro, no, dira sa Talisay kay Bantay Bukid ini siya. Kag ang nakuha sa iya Bombo Zalde ang nagabugat sa 5 ka gramo, so more or less 5 ka gramo nga suspected siya po kag may ara pagid siya sang nakuhaan siya sang Granada, no? Sang hand grenade kag gin turnover danay o kung gin tatawagan sang EOD, no? K9 ang ini nga na nga Granada, no? Pamazalde para ma-check pala kung ini active pa o kung hindi. Bombo Tapos, Grace, yes, bilang bantay, bantay dagat o kung bantay bukid? Bantay Bukid. Bilang Bantay Bukid, Bombo Grace, ano na sila ha? May authority na sila magdala sa mga armas guro, basi pwede pa. Pero Granada, Bombo Grace, iyan na iya ka military level o kung national police na nayang pwede makagamit, Bombo Grace? Amo gani po ganing ulo sa mga operatiba naton pagkandak nila sa drug bypass operation. Kaya nga may dala siya nga Granada. Kasi kuno sa Ubraya, pero hindi na dapat nga may ara kada ginahoptan nga Granada. Actually nasumiter na sa aton sining EOD-K9 upon explosives ordnance disposal Bumbugalte. So kakulbaan kay kagapon ato man kita to. No kulbaan kumawag lantaw sang ini nga Granada nga props lang man ang Bombo Grace kay ti syempre makita niya mabaligyan na ito di legal nga droga may ara ko Granada kon lansihon mo ko palukpon ko ni Bombo Grace. Amo na gani Bumuzalde may lang kay ti wala man naglambot sa amo na. Actually awan pa ni laot sa iya nagsulod mi sa kampo. Kay ang pusher buyer ta nagtabo dira sa may isa ka waiting shed sa may sulod na sa barangay San Fernando. Namin ang diri kay sementado ang lugar bala Bumuzalde. Ipagka-require nga bas dumanagan sa kampo tapos kita nun pa ang mga nakaiag na tubo sa kampo, no? Kayo lang kay wala pala lumupok sa Bumuzalde ang Granada. Hindi, tapan mabalaan pasubong kung active ato. Pero kay siyempre, patigayon kasang operation, dapat halungan mo ginawas na confiscate mo na. No?
So, ara to nadala sa marking kag sa inventory ang granada. So, 5 ka gramo or ginabuluban pa sa 5 ka gramo, mga 34,000 pesos ang nakuha sa siya. So, according kay Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang hepe sa Talisay City Police Station, nga ang ining suspect ang affiliated sa isa ka high-value individual na gidakop sa Valladolid, no? Sa nanigat lang ang nagkandak ito ang PDEA. So, ginahibalo pa, no, kung diin gino sila nga duwa, nagakwa sang illegal nga droga. Kaya ang nadakpan to sa Valladolid, halin man da sa barangay San Fernando, no, naglagyo lang bala, no? So, affiliated ang suspect sa Subong, nadakpan man kagapon sa drug bypass operation. So, kalon sa pagining background niya, sa nga mga nadlaw, Bombogalde, kay ti ang profiling man, kay tungod nga ti ka delikado, gobra pa siya gali sa gobyerno, no? Under man ang sentro sa gobyerno mo. So, mula yung kabig man siya nga high value individual. Apesar nga gamay lang nakuha siya nga balor sa legal nga droga. So, ari, Bombogalde, pamatayan nato ng pahayag ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang Chief of Police sa Talisay City Police Station. Ito sang series of surveillance operation namon sa target for today nagkanda kami sang drug bypass operation sa iya kag successfully naman na nakandak naton kag na-arrest naton ang suspect naton. Identified as Roby Taiko, isa ini ka worker nga Bantay Bukid, no? Dito sa Barangay San Fernando. Kagang nakuha sa iya ay more or less 5 grams of suspected shabu kag isa ka hand grenade. May granada? We don't know, may dala sa nga granada, no? Nakuha na during pag-arrest sa iya. Okay. Mga pila ang amount, abi, or anong weight sa nang nakuha nga suspected shabu? More or less 5 grams, no? Ang estimated value niya is 34,000 pesos. Okay, inang grenade, ano na siya, active pa na? Paano na mga bagay? Ipacheck pa na namon sa EOD, ipadala pa na namon sa province para ma-inspect nila. Nga, may grenade siya kumuha? We don't know, base related sa trabaho niya sa Bantay Bukid or base, we don't know kung gadala sa sang amo ng item. We don't know kung may kung affiliated siya dito sa Babaw. Pero ano yung pagka-classify siya? Street level, newly, ano? Actually, street level lang siya dapat, pero since na affiliated siya sa gobyerno, yung Bantay Bukid, so pwede siya natin makategorize as a high value individual. Ay, okay. So, ang Bantay Bukid, nagali iyan sakop na sa government pagid. Oo, hindi na sa aton. Under sa Senro. Okay. So, casual siya. Casual nga employee. Trabahador kita sa sa Senro. Dugay na. Hindi ko pa maano kung saan pa siya nagsugod, Okay. Gas, ano man sa gamit? Agad actually ang background check ko sa iya is gamit siya kag nagabaligya man dito sa San Fernando area. Sa dito lang area? Oo. Sa din sa kukuha sa niya ginabaligya? Ang isa sa ginatanaw namon kaya ang isa sa nadakpan sa Valladolid tong high value individual man nadakpan sang PDEA is taga dira sa Ilamo sa San Fernando. Okay. So based doon sa namon sa profiling sa iya is isa sa dito sa mga galamay ni na dakpan sang HBI dito sa Valladolid. Ano pa ginang background is ini? So far amo man lang na profile ko sa iya. Anong kaso na iprasaka? Violation of 9165. Same time yung sa explosives. Bomo Grace, duwagin ni kakaso. Okay, nataning niya palang abuyan bilang empleyado sa gobyerno, kada regular employee pa siya, Bomo Grace. Pantingin o si kanyang tsansa, hatag na sa iba ng posisyon bilang government employee kay tiginintrahan sang India mo, Bomo Grace.
amo gani Bombozalde. So kadako man isang kaso basta makitaan kasang explosive device. So wala ni guro bail Bombozalde no kay yung Republic Act 9516 niya tawag gasulian nila sa tang Republic Act 9165 sa illegal drugs. Di dako ini nga tubangon niya nga kaso aside sa pagkadakopya sa siningi patigayon nga drug bypass operation against sa iya Bombozalde. Gikan sa Bantay Bukid, mangin Bantay Rehas na siya Bombo Grace. Madam ganyo salamat. Gani Bombozalde. So Bombozalde, ang mga nangaton sa nga report nga nagikan na sa patrol. Ini si Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ato na batian si Bombo Gracelyn Parcon Lubaton. Tiyan mo gina, basta yara kagani sa gobyerno nag-oobra, entrahan mo pa sang illegal nga buluhaton, ti hindi ka gid mag-expect nga hatagan ka pa sang tsansa. Ti ang mga nagkaladakpan na dira nga government employee, ti tsamba siguro gin malas na gid kay mayo na tani ang palangabuyan, mayroon na sang mayo nga sweldo, pang ti gusto pagidya sang instant money. Amo na ang dira na lang gid siya Bantay Rehas na lang siya imbes nga kung taning yang trabaho Bantay Bukid. Kagatuan naton bala mga kabombo man si Bombo RJ Kim Kasipe kinawatay naman niya ho kay madumduman naton ng ligad ng mga inadlaw shooting incident dito sa bahin sang Bredco Port dira sa reclamation area may ginpatay notorious man to nga kawatan ginsundan to ni Dinrad ang 12 anyos nga isa sa mga nag-abduct dito sa 5 years old sa Talisay City upod-upod dyan na si alias Makoy ang 18 years old nga na-aresto dito sa Talisay City. Amo na siya ang kilalaman nga kawatan diri sa syudad sa Bacolod. Subong mayara naman sang kawatan dito sa barangay Villamonte nagsulod sang isa ka balay apang ti di malas ni saya pagpangawat niya nadakpan sang tag-iya ti naaresto gindala sa Bacolod Police Station 4 years sa panglinya Bombo RJ please come in. Mga kabombo, Bombo Zalde, isa gid kakawatan nga nadakpan mismo sa sulod sang balay sa barangay Villamonte sa number 293 Claridad Street diraya sa barangay Villamonte syudad sang Bacolod sinilang gidya nga aga Bombo Zalde mga alas 6:30 ni sang aga kagsuno kay Police Captain Francis Di Pasukat ang station commander sang Police Station 4 nga ang biktima ang mag-asawa nga sandaya Jacqueline Galardo 38 anyos kag Ramon Christopher Galardo 36 anyos nga lunsay man nga mga residente sa nasambit nga lugar samtang suspect ginakilala kaya Carlon Tikala 38 anyos kag residente man dira sa Dalan Makiling dira man mismo dira man barangay Villamonte kumbaga ka ingot lang nila. Yes, Bombo Zalde, taga Villamonte. Walang isa lang sila ng barangay. Apang, gini, ang tabo, guba niyang dingding, sang isa lang naka-street, lapit sa komersyal. Nga balay, dira sa barangay Villamonte, kagati amo to nga natiktikan sang mag-asawa, nga taw hindi na niya mo, kag amo to giningagaw nila report sa kapulisan, kag amo to naabtan gid sang mga pulis, nga ari ni sa sulod sang balay. Bombo, rabiri gini pagkatubangon niya sa Lunes kaya i-file ni kundi na sa ginakompleto ng papeles subong para sa file ni sa Lunes nga amo ni nga atubangon niya nga kaso Bombo RJ dira yes, sa aton nga suspect may ara siya sang dala may sundang siya o kon armas ang nagsulod dira sa balay o kon wala lang man daw kumbaga daw trainee pa lang ni siguro nga kawatan Bombo RJ. Yes, Bombo Zalde, according sa aton mga kapulisan, wala man niya may na-recover sa iya. Kaga ang natabo lang dito, ating may abri lang ang balay nga ginluksan niya. Kaga wala naman sa iya sang may mga dala pa nga mga armas luthang o kung nasundang drabla Bombo Zalde. Tara sa pagpamahog man daw kung na pag self-defense man o kung na pagpangtaya da sa harm man sa pumuluyo daw kung sa gindiktima ya Bombo Zalde. According sa kapulisan, nga may record na inilaan. Gagi na sa ko pa Bombo Zalde, mga nagligat na tuig.
na-recover man ang gingkawat ya mo to nga wala yan nag-file sang kaso. Ang nagreklamo na siya ti amo nang problema gid Bumbusalde. Bombo Kung RJ. mag-file lang. Yes, Bumbusalde. Abi ko gani baguhan ni sa kawatan kay masulod ka 6 AM sanag na naya Bombo RJ bugtaw na ng mga tao unless na lang siguro kung wala ni siya kabalo nga arada sa balay abi niya naglakat ang mga tag-iya na sang balay tiyapang hindi naman ni siya gali Bombo RJ baguhan kay kaagi na gani na dakpan. Siguro basi na anad lang siya kay magamba sa hindi mo kunin nila gyapon kasuhan kay naligad gani wala og kasuhan Bombo RJ. Yes, Bumbusalde ti isa ginabla sa ginalantaw man nga ti amo na problema gid nga ginatubang bla sa mga kapulisan naton kay tungod kapablatter lang pero kung ma-recover ng items o kung ang mga ang mga material nga bagay nga nadupa sila why na sila nagaproseso pa nga magpasaka sang kaso kay ti isa sa mga ginalantaw nila nga rason nga amo sina nga hindi na wala na sila gusto pa sang proseso because nga damo pa kuno sang proseso amo sini kag amo sina pero amo na ang rason man kung nga ang mga kawatan nga ini nagalibot pagyapon o nagapangabuhi pa japon upod man sa mga ordinaryo nga pumuluyo diri kag sige pa sa gyapon sang ilang nga mga buluaton illegal nga buluaton ti amo na gani nga gwa sulod dinhi siya dugay naman sa presuhan apang dugay na ni kinobra kag suno pa kay police captain di pasukat nga ginakumpleto kaniya ning dokumente para i-file na niya ang kaso amo na nga panawagan gid si police captain di pasukat nga basi may nabiktima pagid misa kaga magdagto lang o magdangop lang da sa police station 4 kag kung sino man nakabati sini nga basi may ara man nga nakaagi na ni sa aging kawatan niya kung sudlan niya kag ti kendo ko na mo hindi kita mo naplakad ako kung gisati mo lang ginapabayaan na lang sila binagit ko nga panawagan gid si police captain di masukat nga file gid ng kaso mo na nga ginapilit gid nila ang mga complainant apang kung naga-decide na lang gid kay tungod ara man na recover man nagasalig man nga na recover na ang ilang nga nadulaan si amo na nga wala na lang yan naga-file labi na gid ti amo nang ugtasan man sa aton nga kapulisan amo na nga gwa sulod gid sila amo na gina-remind ni police captain di pasukat nga labi na gid kung kaagahon na tulog ang mga tawo hindi gid magpawalaan lang ang mga gahod bla Bumbusalde kag mga tawo nga nagaligid sa ila balay kung nagagahod nagapalibot nga tawo sa ila balay i-report gid gilayon para matakpan gid na sakto ang mga suspetsado Bumbusalde ang isa sa mga rason kung nga ani nagapangawat naman ang ining persona ang ginahambal naman nga ti kabigaduho naman ang always permi nga ginatudlo nga rason para sa pagpangawat pero kung aton lang tawon ti apang biskandiin dalon wala gid niya kabaton-baton nga rason para mangawat sa gihapon kay masami Bombo RJ mga dalagko pa na sa mga lawas na nila mo pa na sila ang mga masupog magpanulod-nulod sa mga balay para ti syempre hapos sa kwarta mo Bombo RJ. Yes, Bumbusalde hapos bla katama sa pagpangawat pero illegal amo na gani sa investigasyon sang Bacolod City Police Station 4 nga nagpalabot sa nga reklamo nga biktima nga kundi na ginsulod na ang nasambit na sang suspect. Ginpahayag sa mag-asawa nga ti ila na nabatian ang mga nagagahod sa sulod sang ila nga balay. Kuna mo Bumbusalde ara na sila sa ila nga balay kag nagapahuway-huway siguro nga way pa sila yata nakita nga sang nga dumo oportunidad nga daw wala ni siyang tawo haw kag tiya po sudlon amo to ginsulod ya ginaligar nga ti nagsulod yang suspect pagid at kahoy blang sang dingding sang kusina kay hindi magida muna ya ka konkreto kag ini nakita nga may ginaukay dira tugtog sa gin report nila kag amo to nadakpan sa karon ti nagahunong daang sa kusudiya sa kapulisan City Cala kag ini why gini siya luwas kundi magatubang gini sang kaso nga robbery. Bumbusalde sa tugang impormasyon Bumbusalde aton la pamatian si Police Captain Francis Di Pasukat ang Station Commander sa Police Station 4. Bali nadakpan siya no sa may sa may Villamonte no diri sa may Villamonte kung di na nakapag yung suspetsado nga lalaki nagsulod mo no so bukayo ang balay kung nagsulod siya sa balay. Sino gini sir mga involved sir sang sano nyo ni sana na-receive ning report ni dasigid katama? Mga 6:30 isang naga no nakuha din natin ang suspetsado na resto
Kaya nanawag man di ang atong mga finance, ang tagiya sa balay. Sila yun nag-respondi at ng kapulisan na takpan ining kung hindi ak ining persona na suspitsado na. Sir, ang ginsulod yan nga balay, may gate ni sa sir. Ano ni ang iyang palibot, sir? Ara man sa nasirado man, ining may ginuba lang sa para makasulod sa. Ang ini nga balay, sir, ano ni sa subdivision ni sa sir or sa dikit-dikit ni nga balay? Siya lang ka street, no? Street isang Barangay Bilumonte. Siya, pag siya, no? Lapit niya sa mga commercial na balay. Kaya nadakpan siya, naktuhan siya. Susubok, ang kaso nga refere, i-file namon sa matapos ang community, i-file namon sa Lunes. Sir, ining nadakpan nyo, sir, may record na ni nga daan o dugay na ni sang damo na nagreklamo siya? Bali, nakaagin na ni siya dakot ligad, no? According siya, ligad to. Galing siya na-recover ang gawat siya. Wala nang tayong suspect o nakagawa siya. So, bali... Oo, may... Nakuha lang iyawan na kami pilit, ilang mo na right. Respect namo, naman nga siya na pailan ligad. Bombo RJ. Yes, Bombo Salde. Kaya muna kung masampol na neguro sa ibang padira nga makawatan kay nakabati ko gani istorya Bombo RJ daw dira man to sa Villamonte goro ay nang si ano to bala ang naaresto to sa Talisay City nga nag-abduct sang bata si Makoy. Yes. Supog-supog man to ang kawatan Bombo RJ wala to sa may ginapalampas kuno bisan panty kuno ginakawat niya to. Ti kung masampulan na may mga nagaka-aresto ti maserbe na sa nga leksyon sang iban padera kay damo na da kuno Bombo RJ. Yes, Bombo Salde, ti amo gid na nga kinahanglan gid hindi lamang challenge ni man sa mga ginapangkawatan da Bombo Salde nga amo gid ni ang ginapa sulit-sulit gid sang mga kapulisan nga kun na nakawatan gani o kun nadulaan mag-file gid sang kaso kung narat ng suspetsado para hindi na maliwat ni kay ti ang gakatabo gid Bombo Salde ang gina kaugtasan gid permi sang iyawa sang mga kapulisan nga iyawa ni sila pilit permi sa complainant nga mag-file sang kaso para ti magadugay o kung na mag-atubang gid ni sa penalidad nga ginhimo sa mga kawatan ni Bombo Salde ang gakatabo lang na permi ang mapablatter sila nga nadulaan sila sa musini kag kung mabalik na sa ila ang mga pagabutang dayon Manila dayon lakas naman kag wala na ginaproseso kay because nga ang because nga may ara man sila kung nga may ginatubang nga adlaw nga mga pangkinahanglanon kag wala na sila para sa pagpasaka sang kaso ni Pro Bombo Salde amo ina ang rason kung nga nagasigi-sigi pa sa gihapon ang hindi lang isa o kun duwa ti madamdamo na kaso ni nga gatubang Bombo Salde sa diri sa siyudad sa Bacolod nga amo na permi ang case no wala gid ya dalom gid ang penalidad kag wala gid kadudla te kay pagka dakop marilis man sa gihapon te mo na nga hindi na lang niya mo na guro nga isa man sa dokapos na lang gid sa mga kawatan nga nagalibot diri kag nagapang sulod-sulod sa balay because nga wala man hadlok sa penalidad nga ila pag-atubangon Bombo Salde. Kaya mo na Bombo RJ, akabay pa nga makita man na nila ang mga nakawatan dira kun mayara sang suspect karatagan sang leksyon para magselbe man nga leksyon sa iban hindi na masulit. Madaming salamat Bombo RJ. Yes, Bombo Salde, balik kita gikan sa patrol ini si Bombo RJ Kim Kasipi. Number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Ato na batihan si Bombo RJ Kim Kasipe diri sa aton nga balita sa patrol kinawatay dito sa barangay Villamonte. Mga oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Amoy adto makabombo naton yung mga pagpangalagad. Madaming salamat sa pagupod sa aton sa subong nga hapon petsa 14 sa bulan sang Hulyo sinitog 2024. Para sa aton yung pagpangalagad sa Bombo Report Sunday edition ini si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan.
Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitros sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig?
masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kun punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpa... Basta Radio Bombo! Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon inyo uto di abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul. Nga naga-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon.
Sige na tamyaw man naton sang isa ka maayong hapon kag malapayon nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa nga nag-aabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Ilabi ni gid ang mga kautoran naton nga nagahulat sa aton dira sa tubang sang ila mga radyo kag subong man ang mga ara sa malayo nga lugar nga malabutan sining aton programa via live streaming. Sa mga pamilya nga nagaupdanay nga nagahulat gid sa aton kabay pang ang grasya sang Dios yara gid sa inyo tanan. Kag sa gihapon kaupod naman nato ang atong regular kag always available nga manuglay gay sa kahanginan nga wala sing iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon sa inyo nga tanan. Kaupod kay Sister Mercy, kag ang inyo kubos nga alagad sa kahanginan si Father Francis. Ari kita subong sa aton nga programa, ang pamilya karon. Pero sa gihapon sa way pa ko nakapadayon, salamat gid sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa. Labi na gid ang inyo nga pagpamati sini. Kay inang inyo nga pagpamati kag padayon ninyo nga pagpadala sa inyong mga sulat, amoy na ang kabangdanan kun nga nagapadayon kita subong sa malawig na nga mga tinuig. Lord, thank you very much. Kag subong man ilabi na gid sa kay Blessed Alberione nga sa diin aton upod kag sa mga Polinian sisters. Ang aton tagsulat subong nga hapon nagapatawag lang sa ngalan ni Elsie. Siya magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Elsie, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang intensyon sining amon utod nga si Elsie. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sininga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga pahigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agud maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa mga pagtilaw nga mag-aabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa isa kadrama, pamatian naton ang pagsaysay ni Elsie sang iya palaligban, na hanungod sa iya agot nga bata nga may ka-live-in nga balo nga may mga anak na. Pagkatapos ang pagsaysay ni Elsie sang iya problema, pamatian naton ang panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawagala ako sa ngalan ni Elsie. Nagapanuigon sang 55 anyos. May bana kag 3 ka kabataan. 2 ang babae kag 1 ang lalaki. 18 anyos ang akon agot nga lalaki. Tawgon ko lang siya sa ngalan nga Tami. Nagsugod ang amon problema sang nakigrelasyon siya sa isa ka balo kag may 4 ka kabataan. Nagapamato gid kami sang iya amay kag mga utod sa ila relasyon. Tungod luwas nga magulang ini sa iya sang 20 anyos, may lain man ini nga karelasyon. Sang nagbusong ining babayi, wala inigin ako sang iya karelasyon. Ang lain pagid Padre, kay nagkadto ini sa balay. Kag sunod sa iya, nagabusong siya, kag si Tami ang amay. Tuman gid ang kaakig ko sa babae, Padre. Guramuson ko siya kuntani, apang nagpatunga ang bata ko, kag nagsiling nga siya ang amay sang ginabusong ni Jelay. Daw atakihon ako sa korason sa nabatian ko nga ato, Padre. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay.
Tami, wala kang gitsang huya yan, no? Ikaw lang ginaistoryahan diri sa aton. Maluoy ka man sa akon ay. Bulagi ang babae nga ina. Bata ka pa. Kag sinong pasaguron mo sang ginabusong ko? Kag nga ang anak ko yung paakuon mo sa ginabusong mo? Kanami Pabusong ka sa iban. Ang bata kong paakuon mo? Nay, tama na nanay. Hindi bala ko mag-away. Ako nga may sina. Kinako ko na. Bahala ka! Basta hindi lang ka mo diri mag-star sa balay, ha? Dito ka upod sa iya! Hindi ka magpuli-puli diri sa balay, ha? Paano ng aton anak ni Roman? Kabata pa sa iya. Kasarang na siya magabuhi. Kasarang guro Ginako ya gani Kadamo sang salaguro niya. Daw tubo lang gani sila sang subang ni Jilay Hindi pa siya yung amay sang ginabusong ni Jilay. Wala ta kabalo sila. Basi kung iyagid man na. Kani, hindi kita nasagad sang hibi Balaan tala na ugaling Nainit ako nga naluoy sa bata ko, padre. Kaysa balay, ginabibi namon siya, tungod agot siya, tapos hinali lang, mangin amay na. Nagbata lang si Jelay, wala gid ako nagasapak sa iya. Kag si Tami, permi lang nagakadto sa balay. Sa pagpadayon ko pagid. Ay anak, ari kaon di, damo di sudan ho. May ginbakal man da nga tinapay kag biskwit ang magulang mo. Kaon da Karon ka lang puli sa hapon, ha? Nay. Nay, sweldo man ni Manang. Ulam ko tani inog bakal sang gatas ni Toto ay. Wala pa kami maswelduhan sang amon gin panghilamunan. Si Jilay ang pabakla. Dumayo man ang kita sang tiyanggi, ha? Nahuya man ko nga, siya na lang permeng mabakal na Ay, nga mahuya ka? Imo na bata, haw? Siya ang dapat nga mahuya. Oy, Tami, hindi ako gusto nga magkuha ka sang pagkaon diri, ha? Kag dalon sa ila. Kung ginagutom ka gani, kadto ka lang diha, kag magkaon. Pero hindi ka gin magdala puli. Nay, pwede ko di nga madala si Toto? Hindi. Hindi ko na yung magkilala sa iya nga apo, ya. Hindi ko na siya apo. Nagapamangkot galit si Jilay, Nay. Kung nga akig kuno sa iya. Ay, mamangkot pa siya? Nakahibalo na siya. Hambala siya nga hindi ko siya mabaton nga umagad. Hindi. Padre, daw kabugat kit sang balatyagon ko nga batunon si Jelay bilang umagad. Siguro, mabatod ko siya kung si Tami gid man ang amay sang iya anak. Apang nakahibalo ang tanan, apang nakahibalo man ang tanan, nga lain nga lalaki ang nagpabusong sa iya, kagin ako lang sang akon anak. Pati gani sa bata, kalayo sang buot ko. Anong buhaton ko, padre, para nga bulaga na lang ni Tami si Jelay? Laygay man ako, padre. Pamatian ko gid ag laygay mo. Ang tagpadala, Elsie. Subong aton nga ginpili ang sulat ni Elsie. Ang iya nga problema, ang iya nga bata, 18 anyos, agot niya si Tami, no? Kag iya problema ang iya relasyon sa balo nga babae nga may 4 ka kabataan. Sulabing hinigog mga kauturan, Elsie, salamat gid sa ang imo nga pagpadala, no? Sa ang imo nga sulat. Kay imagine ka kung imo nga tan-awon, no? Kag akon man nga ginapanghuna-huna ining imo nga problema subong. Elsie, saway pa ako malipat, no? Kag saway pa ako nakapadayon, hindi mo gusto nga makita ang bata
Kag subong man hindi mo man gusto nga dalon ang bata sa imo nga balay. Ilse, kung ano man ang problema ni Tami, kag sining iya nga ulo asawa nga balo, nga amot daw nanay niya lang siguro pananaw ko ay. Abi mo Ilse, daw ka polluted sang akon nga mind, samtang naga-imagine ako, daw may nakilala ako man nga pariyo sini, no? Nga tigulang na pagkatapos nagpamanas ang hubin kag pagkatapos ambot kag amo man inisita ni kana siling ko na Ilse bisan sino man ini bata ini nga bata uwa isang sala again sa inyo tanan nga tagpalamati ang bunga sang pagpakasala kag ang bunga sang pagigugma o kon hingalit nga kalipay ang resulta amo ang bata. Ang bata iya na tao ini iya bangod sang mga sirkumstansya kag amo ini iya Ilse nga kilig to dibon sugid ang kaakig mo iya sa imo nga kon sa mga tigulang pa hilaw nga umagad. Wow, hilaw nga umagad kituod man bunano naman iya. Kami nanuman, love at first sight o kon love at first bite. 18 anyos ka, kag pagkatapos ang imo nga karelasyon, balo kag may 4 ka kabataan. 20 anyos ang karelasyon sa lain, kag nagakadto pa ikaw, kag subong man, nag-upod siya para diri. So, labing hinigugma nga mga kauturan ginmensionar diri si Hilay, ang babae ni Tami. So, labing hinigugma nga mga kauturan, ginaako primero iya ni Tami nga bata iya, kag subong man, iya gid iya nga ginaako ini. Pero sa piyak sinatanan, way man diri gani na minsan man ana Ilse, kung ano ni iya nga 4 ka bilog, patay na ni iyang balo. Ining aya, balo, patay na iya nga bana. Kag paano sila nakilalahi ini 18 anyos kag ining balo nga ini si Hilay. So amo ina nga hindi mo gusto nga mag-star sila sa imo nga balay, na Ilse, tuod gid man. Di man imagine kung mag-star sila sa imo nga balay. 4 ka bilog ang salaguron mo, luwas ang imo agot nga si Tami, nano naman ini man. Ti matuod man, hindi ikaw gusto nga mag-star dira si Tami, kag si Hilay nga ini, kag ang iya 4 ka kabataan sa inyo nga balay. Ti, paano ini karon? Kay Tami, tubo-tubo mo lang ang kamagulangan nga bana, o kung bata sang imo nga babae nga si Hilay, ti, kung tubo-tubo mo lang, ti, nanay mo gid si Hilay, no? Tani, ti mo na gani nga siling nimo hindi si Tami ang amay sang ginakilala niya nga bata, no? Kag primero man iya patay mali man iya si Tami man niya ginaako niya iya nga iya gid bata. Apang sang ulihi ginaako na niya nga hindi niya bata. Ti kun hindi niya bata, Ilse, kung hindi ini bata ni Tami, kay ginaako niya subong nga hindi bata, sino bata? Ining bata. Nga ginaako subong ni Tami, nga iya bata sa kahilay. Ti ginako na subong iya ni Tami, nga hindi iya bata. Kung ibot siya nga nun, may lain pagid nga lalaki si Hilay. Sa lakton nga pulong. Kay ginaako na sang pobre nga hindi iya bata. Ti amo ina nga nainit ka kag naluoy man sa imo nga bata. Nagbata si Hilay kag way mo sa ginsapak. Nagakadto sa imo nga balay pero ay manimo siya ginasapak, no? Ti amo ina labing hinigugma nga mga kauturan ang sitwasyon subong ni Tami. Ang sitwasyon subong ni Ilsa o ni Ilse. Ti kadto sa inyo nga balay kay ti sinanay may sweldo kag mahulam. Baw. Abi Tami, pangayo na lang hindi ka maghulam. Nga. Tami nahamuot ako sa imo bala mo.
Nahuya ikaw, kag siling gani diri ya may tulot tiyanggi pagani iya ini si hilay ni imo nga partner nga ini nga nanay mo ang sitwasyon para diri. Nahuya ikaw kay ti iway sang inugbakal gatas ang bata mo nga siling nimo gali nga indi man imo. Nahuya ako kag pirmi ka kadto kinanay mo. Si nanay man nimo tami si Elsie. Di ho nya kaon ka lang kung makaon ka diri pero hindi ako gusto nga magdala kapag kaon. Halin diri sa balay, pakadto to sa inyo balay. Ti nano na abi karon, no? Si nanay mo tami, si Elsie ti usuman bilang iloy may kaluoy gini sa imo mo, no? Apang tuod man ginalikawan gidya nga mangin sustentado ni sang imo nga nanay si Elsie hasta si hilay kag iya 4 ka kabataan kun hakuton mo ti ang pagkaon iya ni nanay mo iya sa balayton hilay kay ti way ka obra way ka sweldo way ka sang tanan-tanan lain na iyang istorya tami ya no ti amo ina nga Elsie gusto man iya kuntani ni tami nga dalon ang bata sa imo ti nagapamiripi kagid nga indi mo gusto kag indi mo mabaton si hilay nga imo umagad. Ti mo nasubong ang problema kung paano tami ikaw makabuhi sa sinang imo nga partner nga imo nanay nga asawa ulo asawa. Tami ara na sa imo kahubin pa sa imo Ti imagine ka imo nga 20 anyos nga may karelasyon sa lain nga lalaki. Kag karon ikaw iya ang nag-ako sang bata nga siling nimo indi man imo bata gali sang ulihi. Tiyang imo subo nga pamangkot Elsie kung ano ang imo buhaton para sa imo nga bata nga si Tami. Ti kung 18 anyos ti under pa ni iya sa imo iya nga pagtatap kuan mo. Sorry. Sa imo pagtatap Elsie, no? Minor de edad pa niya sa edad niya kay kung babae kung kaslo niya ang babae 18 anyos, ang lalaki iya 21 years old. Ti subong iya under your parental care pa si Tami. Parental care pa nimo niya kay hindi pa ni siya mature kay maturity sa isa ka bata kung naguna sa bisan sa kasal nga way na sang diban padira nga kuskus balongos is 21, no? Ti amo ni karon nga under your parental care. Ti kon maglapaw na dira sina nga edad ti parental advice na siya dason, no? Nga ang ilang nga desisyon amo na ang dapat nga sundon. Elsie, ari ini kay Tami ang desisyon para diri. Kung matakan ini siya subong sa sitwasyon kay bata-bata pa ini siya, bata-bata nga nakabata nga hindi man iya na ina problema sa ulihi. Elsie, ano ang mangin palaaboto ni Tami? Tami, kung nagapamati ka man subong, abi palawiga ang imo nga pinsar. May matahom ka pa nga buwas damlag, Tami. Kag paano nimo nakilala ini si Elsie? O kon si hilay nga ini. Di ko damo siya sa may relasyon sa iban kag lain-lain nga mga lalaki. Base sa imo nga kahubinon, Tami, isa ka man dira nga nagsugbo. Kag amoy nang kabangdanan nga sa hampang sang una, nagahampang pa ko ni sang una sang gamay pa to, nga sili nga pito-pito, manggarito, ang madakpan, priso. Ti ikaw ang ginpa ako. Nilay Tami, nga imo bata, ang ang ginabusong ni Hilay, pero kay lain-lain nga lalaki ang iya nga kaupod sa iya nga kabuhi. Ti Elsie, ang palaaboton lang ang makasaysay sini para sa aton tanan. Kay bisan ano mo ni kay laygay sini iya kay sang imo ni nga bata ni nga agot mo nga ini, kay hindi man ni magpati sa imo, ti ara na sa iya. Kag suba man hibaloan naman niya karon iya nga hindi
iya bata ini, maabot ang tiyempo LC nga matak-an ini si Tami kag dira na kuntani magasugod, mailinaway na ni sila, mabato na ni siya sa kahilay kag basi sa sinabulagan na niya si Ilay. Ang iya nga partner nga katulad mo nga Iloy niya kay ti 18 anyos pa lang siya. So sa mga kabataan sa subong nga panahon, dapat kinyo paminsaron, no? Nga hindi lang kay hampang-hampang ang pangabuhi. Hindi lang iya kay hampang-hampang ang relasyon sang isa kag isa. Amoy nang kabangdanan nga kung magsulod kamo sa estado, dapat nga ang inyo paminsaron nga ang inyo palaaboton mangin klaro bisan sa pagpili sang inyo nga mga partner kag sang inyo man nga mangin kaupod sa inyo nga kabuhi tubtob sa katubtuban. Tami, kung nagapamati kasubong, bukse ang imo pangunahuna, ang imo nga mga mata sa kamatuoran, kay base kung makriminal ikaw sa ulihi, kung mahibaluan mo nga hindi lang ikaw ang ginabanabana sang imo nga partner, nga daw Iloy nimo, kay maiban pa siya iya nga mga lalaki nga ginapakitaan sa iya nga kabuhi. Gani, Ilse, hindi lang pagpatumbayae, si Tami nga ini, kag subong man, hambali lang sa perme, hindi lang sa masyado nga kaakig nimo nga paghambal, kundi nga dala ang paglaygay kag pagpaintsindi sa iya, sang iya puturo kag wasdamlag, hubin pa siya, may bright future pa siya sa ulihi, kag hindi siya anay padaso-daso sang iya subong nga desisyon kay nahibaluan na niya ang mga nagakatabo sa iya palibot. Ilse, salamat gid nga madamo sa imong nga sulat, kakabay pa nga si Tami nagapamati subong, ka makabugtaw ikaw sa kamatuuran, kag subong makadesisyon ikaw para sa imo palabuton. So si Father Francis sa gihapon nagapasalamat sa inyo tanan, kag nagatamyo sa inyo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong mga panugyan sa aton utod nga si Elsie. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Elsie sa imong nga sulat kag sa imong pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imong panghunahuna kag katawahayan sa imong balatsagon. Aton dumdumon nga ang Dios maayo, amo nga makadangop yun kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him.
Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Mga abyan, madamo nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa ating aton programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ila prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga naga-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tub-tub na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa sining nga estasyon. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sining nga estasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo utod yung abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros.
mag-install sang water efficient nga gripo kag shower agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake
amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. May gabi syudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos na Pilipinas, sa Bugos na Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 14 sa bulan sang Hulyo sa nitig 2024. Kagkaroon kato na makita sa aton nga mga headlines sa aton nga top story of the day. Assassination attempt kay former US President Donald Trump. Manapaslawan, gunman kay isa ka tumalanaw patay, duha ka iban papilason. President Bongbong Marcos Jr. nagpalabot sang sempatiya kag pagpangamuyo para kay former US President Donald Trump matapos ang assassination attempt. Sa aton nga balita lokal, swelter sa parengke promo sang Bombo Radio kag Star FM opisyal na nga ginlunsyar subong adlaw. Western Visayas nagapangaduhan na sa partial and unofficial medal tally sang palarong pambansa 2024. Negros Occidental Police Office sa Provincial Office nakakumpiskar sa masobra 100,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa magkatuhay nga buy-bus operation. Mga scholar ng bayan nga nagikan sa Negros Occidental ginpasalamatan ang scholarship nga ginhatag sang local government units sang Silay City. Gobernador sa Negros Occidental ginpanginbulahan ang mga otoridad matapos nga ma-recover ang ginkawat nga painting ni Fernando Amorsolo sa syudad sang Silay. Samtang sa balita national, 5 patay sa lapnagon nga pagbaha sa BARMM. 1,400 ka pamilya nag-evacuate bangod man sa pagbaha sa Zamboanga City. Philippine Navy magatukod sang barracks sa Pag-asa Island sa Palawan. Abogado ni Pastor Apollo Kibuloy nanindugan niya hindi magsungkang iya kliyente bangod sa paglapas ng gobyerno sa human rights. Sa balita sa hinampang, anay Lakers big man kag NBA champion Dwight Howard liwat ka nagbisita sa Pilipinas. Sa balita sa entertainment, kaso sang aktor nga si Alec Baldwin nga involuntary manslaughter ginbasura sang korte. Or sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligid sa takna nga alas 6 sa gabi. Kagamay at makabombo at nga mga headlines sa karon. Kadto nakta sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alchario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron kadto nakta sa aton nga top story of the day. Kadto kita sa Estados Unidos. Nahimo nga makasalbar ni former US President Donald Trump matapos nga sa natuo nga dulunggan lamang ang naangkon nga samad kasunod sang assassination attempt samtang ini ang nagapatigan sang campaign rally sa Butler, Pennsylvania. Ang insidente nagtuga man sang panik sa mga tumalanaw samtang makit-an man ang dugo sa guya sang Republican presidential candidate. Ante sinigin alsang iya nga inumol kadungan sang pagbuya sang tinaga nga fight. Gilayon man nga napatay sang Secret Service agent ang gunman. Apang napatay naman ang isa sa mga nagtambong sa event samtang may duha ka iban pa nga nasamaran. Makita sa campaign rally footage ang hinali nga pagkapot ni Trump sa iya nga natuo nga dulunggan kag gilayon man nga nagkuob panago sa podium antes inigin palibutan sa mga Secret Service agents. Makaligad sang kapin isa ka minuto ini ang ginalalayan na sa mga agent sa nagahulat nga salakyan. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that said, take a look at what happened.
Ang kabahin sang speech kaya ang pagluthang kay former US President Donald Trump, samtang ang suspect ang natumod man nga si Thomas Matthew Crooks, 20 anyos, residente sang Bethel Park, Pennsylvania. Ang gunman ang ginalantaw nagpalupok sang kapin 8 ka beses gamit ang AR-style rifle, samtang yara sa rooftop sang building sa atubang sang venue. Sa karon wala pa matumod ang motibo sang suspect sa krimen. Gilayon man nga nagpagwa sang official statement si US President Joe Biden nga nagakondenar sa political violence. Padayon man ini nga nagatsekyar sa kondisyon ni Trump kasubong man sa mga naulamed nga audience. The idea that there's political violence or violence in America like this is just unheard of. It's just not appropriate. And everybody must condemn it. Everybody. I'll keep you informed, and if I am able to speak to Donald, I'll let you know that as well. But so far, it appears he's doing well, number one. Number two, that there's thoroughly investigating what happened to anyone else in the audience. Ang kabahinsang pahayag ni US President Joe Biden. Samtang ginapakamaayo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hiluway si former US President Donald Trump matapos sa napaslawan nga assassination attempt, samtang nagapatigayon sa presidential campaign rally sa Pennsylvania kainasang aga. Ang statement ang ipagwa ni Marcos sa iya X account. Dugang pa sang presidente nga siya kag ang tanan nga nagahigugma sa demokrasya sa kalibutan ang ululupod nga nagakondenar sa tanan nga sa isang political violence. Patag sini nga ang tingog sa mga pumuluyo amo ang dapat nga mangibabaw sa tanan. Si Trump ang nakaangkon sa igo sambala sa nato nga dulunggan kung sa diin naglapta pa sa duguyasin niyang dugo antes siya ginpalibutan agod proteksyonan sang security agents. Matapos mapatay ang gunman, gilayon man nga nagbangon si Trump, ginaalsa ang inumol kadungan sa pagmitlang sa tinaga nga fight, fight, fight. Samtang temporaryo nga ginpauntat ang campaign na ads sa tanan nga social media kag networking sites sang bahin ni US President Joe Biden para sa pagpakig-unong sa natabo nga attempted assassination sa campaign rally ni former US President Donald Trump sa Butler, Pennsylvania. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bombo International News Correspondent Nur Muranya, 8 tanan kalupok ang nabatian sa pag-attempt nga tiruhon si Trump. Nag-agom sang pilas si Trump sa dulunggan nga bahin samtang isa naman ka nagtambong sa rally ang kumpirmado nga napatay kag may duha pa nga sa ospital nga nag-agom sang serious injury. Gilayan naman nga nagresponder ang US Secret Service kag nagtabon kay Trump tubtob nga mapasulod ini sa vehicle. Apang nahimo pa sang anay presidente nga magpakita sang iya nga nawong kag mag-alsa sang iya nga inumol kag amo naman nga nagsinggit ang mga tawo nga USA. Samtang antes pa man natabo ang assassination, may nakakita sa suspect nga nagalibot-libot sa area kay nagsaka sa rooftop sang isa ka building. Ini man ang gina-report sa mga kapulisan kag nahimo nga mapatay sang US Secret Service ang suspect. Suno kay Muranya, ginkaakig sa mga Republicans sa natabo nga attempted assassination nga nagapakita nga hugot nga ginapamatukan ang liwat nga pagpungko ni former US President Donald Trump bilang presidente sang Amerika. Sa ngayon, ang mga Republican dito, especially ang mga Filipino community na Republican dito sa Texas, sa Houston, dito sa US, parang furious and very angry, no? Galit sa mga nangyaring very unfavorable events today, no, sa kay Donald Trump na attempted assassination sa kanya. So mixed emotion, angry and very furious ang mga Republican side, no. Ang kabahin sa pagpayag ni Bombo International News Correspondent Nur Muranya direkta sa Houston, Texas. Samtang naman sa dugang balita lokal, good news mga kabombo, opisyal na nga ginlunsyar ang mga kag magaumpisa na buwas nga adlaw ang swerte sa Palengke Promo 2024 sang Bombo Radio Bacolod. Ang proof of purchase nga magamit amo ang Gardenia, Orocan, Revicon, R. Florete, Pawn Shop and Jewelry, Surf, kag Whitefields. Ibutang sa sulod sang sobre ang proof of purchase. Kag butangan sang pangalan, edad, address, contact number kag imo nga perma. Para sa Studio Weekly prices, 5,000 pesos cash sa first prize, 4,000 pesos cash sa second prize, kag 3,000 pesos cash sa third prize. Mayara man sang 3 ka consolation winners nga makabatan sa ang tag 3,000 pesos cash
Kada Sabado, mayara sang palengke on-ground event kung sa diin mayara sa napulo katagdaog nga makabaton sa tag 1,000 pesos cash prize kag 500 pesos worth of gift pack. Sa grand draw naman, 30,000 pesos sa first prize, 15,000 pesos second prize, kag 10,000 pesos sa third prize. May tatlo naman ka consolation prizes nga mabaton sa tag 5,000 pesos cash prize. Ang swerte sa Palengke Promo 2024 ang mag-aumpisa buwas kag magatakop sa Setyembre 14 subong nga tuig. Opisyal na nga mag-aumpisa ang swerte sa Palengke 2024. Baldi-balding pa premyo na, may cash pa, 7 million cash siyahan, total prizes nationwide. Ang kabahin sa official launching sa swerte sa Palengke Promo nga ginlunsyar kaina sa pagpanguna ni Bombo Daniel Lecciones, ang station manager sa Bombo Radio Bacolod. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pambansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM Live. Samtang sa ato naman nga palarong pambansa update, nagapangaduhan na ang Western Visayas sa partial kag official medal tally sa ginapatigayon nga palarong pambansa 2024 as of 5 PM o kanang 5 ng takna sang hapon, Hulyo 14. Ang Region 6 sa mayara sang karon sang 35 na ka gold, 25 ka silver kag 28 kag bronze medal. Samtang nagapanguna naman ang National Capital Region o kan NCR nga may 55 gold, 41 silver kag 47 bronze. Nagpangatlo ang Calabarzon nga may 34 ka gold, 30 ka silver kag 34 ka bronze. Ikaapat ang Central Visayas nga may 22 ka gold, 33 ka silver kag 20 ka bronze. Ang Davao Region nangyara sa ikalima nga pwesto bangod sa 21 ka gold, 16 ka silver kag 20 ka bronze. Ikaano ang Central Luzon nga may 17 ka gold, 22 ka silver kag 27 ka bronze. Ginasundan ni sang Eastern Visayas nga may 15 ka gold, 9 ka silver kag 10 ka bronze. Ikawalo ang Soc Sargent nga may 11 ka gold, 14 ka silver kag 19 bronze. Nagasunod diri ang Bicol Region nga may 11 ka gold, 11 ka silver kag 12 ka bronze. Nagasunod ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, National Academy of Sports kag nagapangulihi ang Mimaropa, BARMM kag PSO. Samtang nagdangat sa kapin 160,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa Negros Occidental Police Provincial Office kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Police Captain Wilma Silva, ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagpatigayon sa lima ka operation sa pagdakop sa mga imbolbado sa illegal nga droga ang mga kapulisan sa probinsya kung sa diin na aresto ang 6 ka persona nga nakuhaan sang kapin sa 24.65 grams nga suspected shabu nga nagabalor sang 167,640 pesos. Sa illegal fishing, isa ang arestado kag isa man ang illegal gambling. Samtang 5 naman ang recover nga firearms. On the campaign against illegal drugs, we have conducted 5 operations and arrested 6 suspects. The illegal gambling, we only have 1 operation and arrest 4 suspects with a confiscation of bet money amounting to 109 pesos. Si Police Captain Wilma Silva, ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang dako ang pagpasalamat sang duwa ka naggraduar bilang summa cum laude sa scholarship nga ginhatag sang local government unit sang Silay City nga nagbulig sa ila nga pag-eskwela. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Paula May Villarosa, hindi ini sa gihapon makapati nga siya nang summa cum laude. Ilabi na nga duha ka kurso ang ginkuha sini. Sunod diri dako ang nangin bulig sang iya mga abiyan kag manunodlo sa iya nga pagtuon. Aminado man hindi nga may tion nga nabudlayan ini labi na nga may dapat ini nga i-maintain nga grado apang sa ulihi. Nakita man sini ang maayo nga resulta. As what like I also mentioned, there are certain things nga like to ka questionon mo man ang Ginoo nga amo ni man. Nga like to ka yun po nga muyo ko ni tapos ikula mo ginhatag, but at the end of the day ma-realize mo nga that's why. Kaya like may mas bigger ka nga plan for me.
Ang kabahin sa pagpayag sang summa cum laude nga si Paula May Villarosa, wala man ang inmahapos ang naagyan sang summa cum laude nga si Laika Marie Medeno. Sunod diri, wala na inis ang ginikanan kag wala man inis ang utod nga sa karon kaupod lamang sini ang iyang lola kag ang iya tiyo. Saka luyag nga magpadayon sa pag-eskwela. Nahimo sini nga magbaligya sang ice cream sa eskwelahan. Payag ni Medino, ang tanan niya kabudlayan sini nga naagyan ang nangin inspirasyon sini sa pagpursige sa pag-eskwela. Bako kinahanglan ko ni guro maagyan kag ginchos ko nga pagid ko nagpursige pagid ko blaster sa pag-eskwela kag bako bisan amo ning gakalatabo sa akon bako may Ginoo man nga nagakapyot sa akon. Ang kabahin sa pagpahayag sang summa cum laude nga si Laika Marie Medino. Samtang ginpanginbulahan kagin pasalamatan ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang National Bureau of Investigation kay iban pa nga nagbulig agud nga makita ang Mango Harvesters painting sa national artist nga si Fernando Amorsolo. Ang painting ang obra ni Amorsolo sa adtong 1933 ang ginkawat sa Hofilenia Museum sa siyudad sang Silay sa adtong Hulyo 3. Ini naman ang recover sa Quezon City sa adtong Hulyo 11 matapos naging baligya sa balor lamang nga 3.5 million pesos. So kay Lacson ang pag-recover sa painting ang nagapamatuod sang dedikasyon kag koordinasyon sa mga law enforcement agencies. Hinadayaw man sa gobernador ang tanan nga nagbulig agud nga matumod ang suspect sa nagkawat sa painting. Nagalaom si Lacson nga magaserbe ini nga pahanumdom sa publikong halungan ng mga mangga sa aton kultura kaangay sang Amorsolo painting. Kag sa aton ang katapusan nga balita ang homilya subong nga Domingo ang nagapahanumdom sang mensahe nga luyag sang Dios nga mangin kaupod sini ang katawhan sa iya nga plano. Sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzales ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Ginpatawag sang Dios ang 12 ka mga apostoles para magupod sa iya. Luyag man sang Dios nga maeksperiensyahan sang iya nga gintutunan ang maagyan sini nga kabudlayan. Dugang pa ni Gonzales ang pag-upod sa Dios ang hindi man perme nga komportable amo nga pagpangahangkat kon ayhan magaupod bala ang tawo sa Dios o kon magapalagyo. Siguro mo maningya nga mga gitutunan, sinug itos lahaw, nga ordinaryo nga mga tawo. But still, God called them, used them, empowered them with this message. Many times, ang inyong mensahe, hindi man gani komportable sa dulunggan sa mga tao. But still, that is the message. Ang kabahin sang humiliya na Reverend Father Chris Gonzales ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 sa gabi. Kakaroon sa ilang sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Nagdangat na sa 5 ka individual ang na-record nga napatay kasunod sang lapnagon nga pagbaha sa Bangsamoro Region na malinsang Biyernes, Hulyo 12. Sa data gikan sa Office of the Civil Defense Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon OCD-BARMM. 3 ang napatay sa Matanog, Maguindanao del Norte. Samtang 2 naman ang na-report nga napatay sa Kapatagan, Lanao del Sur. Santo sa data, may 12 naman nga nasamaran nga ginalakipan. Sang 8 sa Banwa sang Matanog, kakon Matanong, kag 4 sa Balabagan, Lanao del Sur. Nagadangat sa 72,500 ka pamilya. Ang apektado sang pagbaha, gikan sa 336 ka mga barangay sa nasambitan nga rehiyon. Nakapanagtag naman sang assistance sa mga local government units sa mga biktima sang pagbaha. Halos 1,400 ka mga pamilya ang gin-evacuate sa mas mataas nga lugar matapos magluntad ang malala nga pagbaha tugas ang tayuyon nga pag-ulan nga nabatsyagan sa Zamboanga City humalin sang Biyernes. Sunod sa mga otoridad, kahapon sang aga, kapin 13 na ka mga barangay ang apektado ang ilakipan sa Barangay Ayala, San Jose Guso, Patalon, Pasonanca, Putik, Tetuan, Vitali, Talisayan, Recodo, Labuan, Kawit, Giwan, kag Sinubong. Dugang pa sang Zamboanga City Government nga nagdangat sa 168.9 mm ang ulan nga nagbubuhalin lamang sa Biyernes tubtob Sabado sa kaagahon santo sa data nagikan sa State Weather Bureau nga pag-asa sa Zamboanga City Station. Ang weather level sa Pasonanca Diversion ang nagapabilin nga yara sa critical above normal level nga nagdangat sa 75.7 meters. Naguba man ang isa ka taytay sa Barangay Ayala.
Temporaryo naman nga ginsuspender ang mga commercial flights sa Zamboanga International Airport until further notice matapos nga ginbaha ang runway. Ang lapnagon nga pagbaha ang tugas ang tayuyon nga pag-ulan dalasang southwest monsoon ukon hanging habagat nga nagaapekto sa Mindanao. Samtang ginalauban nga mapasanyog pa ang presensya sang pungsod sa West Philippine Sea kasunod sang groundbreaking ceremony sang ipatukod nga barak sang Philippine Navy sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Payag sa mga residente nga halos adlaw-adlaw nga makit-an ang presensya sa mga barko sang China sa kadagatan. Nagaagunto naman ang mga mangingisda bangod apektado ng ilang palangabuyan kung sa diin sila ang ginalagas sang barko sang China. Magatukod man sang isa ka super rural health unit sa nasambitan nga isla. Ang groundbreaking ceremony sa nasambitan nga mga proyekto ang gintambungan nanday Senators Juan Miguel Zubiri, JV Ejercito kag Joel Villanueva kasubong man ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Kag sa katapusan nga balita, ginpanindugan ni Attorney Ferdinand Topacio nga ang kakulangan sa due process ang rason kun nga hindi mapasungka ang iyang kliyente nga si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Panindugan sa abogado nga gimbayolar sang awtoridad ang constitutional rights ni Pauline Canada ang kaupod ni Kibuloy nga akusado sang iniyang ginaresto sa Davao City sang Hulyo 11. Suno kay Topacio, ang halos na pulo ka oras nga wala ginatagan tsansa nga makakuha sa abogado si Canada kag ini ang wala man ginpahanugutan nga maka-communicate sa bisan kay sino ang makabig na nga bayolasyon sa iya constitutional rights. Dugang pa sini nga sila ang nagapati nga kaangay sa iban nga mga kaso sa idalom sa Marcos administration. Si Canada ang gindetain nga wala sang counsel agon ini ang mapaidalom sa psychological kay iban pa nga say isang torture o kon illegal interrogation. Ang statement ang ginpagawa ni Topacio matapos nga nagpanawagan sa Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary Benhur Abalos kay Kibuloy nga magsungka na kung sa diin panindugan sang abogado nga hindi luyag sa iya kliyente nga man ang matabo sa iya. Manunuman nga may balor 10 million pesos nga reward para sa sinuman ang makahatag sa impormasyon nga makabulig agod nga madakpan si Kibuloy. Magluwas kay Kibuloy may yara sang tag o kon 1,000 o kon 1 million pesos naman nga reward sa 5 pa sinika mga kaangay nga akusado. Madumduman nga si Kibuloy ang nagapangatubang sa pila ka mga kaso kalakit na ang sexual abuse kag human trafficking. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang liwat nga gintuon sang anay Lakers big man kag NBA champion Dwight Howard ang iyang adlaw sa Pilipinas pagi sa paghinunanon sa pila ka mga kilala nga personalidad sa pungsod. Sang Huwebes, Hulyo 13, nag-abot sa Pilipinas ang batikan nga NBA player. Agod niya magbakasyon. Pila sa mga una nga ginhimo ni Howard ang mga magpakigkita kay Senator Christopher Bongo. Sa iyang post sa kaugalingon niya account, nag-joke pang NBA champion nga maghampang siya sa isa ka Philippine Basketball Association o PBA team kung mahimo sang senador nga siyang mapierde sa isa ka 3-point contest. Ginpamangkot pa ni Howard ang iyang mga fans kung sa diin ang PBA team nagakadapat siya nga magpirma. Magluwas kay Senator Go. Naghampang man si Howard sa chess game kay 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Makita sa video nga ginpagwa ni Howard nga malipayon nga naghahampang sa kay Pacquiao sa tunga sang ilang ang mga lango-lango kag pagkanta. Si Howard ang pila sa mga regular nga NBA visitor diri sa Pilipinas sa karon. Isa siya sa mga nagapanag-iya sang Mustang sa idalom sang T1 League sang Taiwan. Una naman siya nga nagapromisa nga magabalik agod niya maghampang sa idalom sa nasambitan nga team subong nga Hulyo kaupod ang pareho nga anay NBA player nga sanday DeMarcus Cousins kag Kin Cook. Samtang sa balita sa entertainment, ginbasura sang korte ang kaso ng involuntary manslaughter batok sa aktor nga si Alec Baldwin. Ang kaso ang may kaangtanan sa aksidente nga pagpangluthang sa aktor samtang yara sa shooting isang pelikula nga Rust sa adtong Oktubre 21, tuig 2021. Kung sa diin napatay ang cinematographer nga si Halina Hutchins sa New Mexico. Santo sa desisyon ni Judge Mary Marlowe Summer nga wala nakalabot sa prosecution ng mga ebidensya sa depensa. Ang desisyon nga ini ang base naman sa ginfile nga motion sa abogado sa aktor nga dapat ibasura nga ang kaso kag ginkontra ang state investigation sa hindi husto nga pag-turnover sa mga ebidensya. Emosyonal naman ang aktor matapos nga basahon sa husgado ang desisyon kag gilayon naman sini nga ginhakos ang asawa.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 sa gabi. Kaya may ito makabobo ang kabugsa naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 14 sa bulan sang Hulyo sinitong 2024. Antes kita magtakop patong dani panumbalikan ang atong mga headlines, atong top story of the day. Assassination attempt kay former US President Donald Trump na paslawan, gunman kag isa ka tumalanaw patay, duha ka iban papilason. President Bongbong Marcos nagpalabot sang simpatiya kag pagpamuyo para kay former US President Donald Trump matapos ang assassination attempt. Sa aton nga balita lokal, swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, opisyal na ginlunsyar subong adlaw. Western Visayas nagapangaduha sa partial and unofficial medal tally sang Palarong Pambansa 2024. Negros Occidental Police Provincial Office nakakumpiskar sang masobra 100,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa magkatuhay nga bypass operations. Mga scholar ng bayan nga nagikan sa Negros Occidental ginpasalamatan ng scholarship nga ginhatag sang local government units sang Silay City. Gobernador sang Negros Occidental ginpanginbalahan ng mga otoridad matapos nga ma-recover ang ginkawat nga painting ni Fernando Amorsolo sa syudad sang Silay. Samtang sa aton nga balita national, 5 patay sa lapnagon niya pagbaha sa BARMM. 1,400 ka pamilya nag-evacuate bangod sa baha sa Zamboanga City. Philippine Navy magatukod sang barak sa Pag-asa Island sa Palawan. Abogado ni Pastor Apollo Kibuloy nanindugan niya hindi magsungkang iyang kliyente bangod sa paglapas ng gobyerno sa human rights. Sinampang anay Lakers big man kag NBA champion Dwight Howard liwat nga nagbisita sa Pilipinas. Sa balita sa entertainment, kaso sang aktor nga si Alec Baldwin nga involuntary manslaughter ginbasura sang korte. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na lamang nabilin. Magandang takta sa takna nga alas 7 sa gabi. Kakaroon standby ng maktas masunod na programa ang Bombo Harana kag iban pa makaupod naton si Bombo RJ Kim Kasipe. Sa katapusan kami nyo nangin tagbalita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Zaldi Foro the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Kakaroon sa traman niya Bombo News Analysis yung padalas ang tumaukon tagpalamati. Pagbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, magatakos ang administrasyon. Manukan country nga sadto kanami tulukon, daw halayan sang linabhan ang itsura subong. Kadamo sang tarpulin nga nagahalay, mga tenants sa manukan ila ginpang sablay. Nagapamatok ang mga negosyante sa renovation. Proyekto sang syudad nga manukan ang patahumon. Ilaluyag sa pagsaylo sila ang tingubon. Idugang pa diri ang ginapangayo nga extension. Kung ato no galing lantahon ang sitwasyon sa manukan, mga nagapamatok sa renovation, amo man ang may utang. Terrible kung magdemand sa syudad sa ila kagustuhan. Sa gobyerno, daw sila pa ang mas gamhanan. Mapasaka kuno sang kaso ang mga negosyante. Batok sa mga opisyali sa Bacolod City. Amo ini ang advice ang ila mga abogado nga pagtabang sa pumuloy ang trabaho. Din bala malugar ang aton gobyerno? Sila bala ang masunod ukon ang mga tao? Mga tao nga kung wala progreso, nagareklamo. Nagapamatok naman kumayara sang proyekto. Hindi ayan tenants nga ganit magbayad ang kasuhan man. Kaso nga estafa sila ang pasakaan. O kung hindi gani sila ang palino na lang, manami magbayad sila ang pagabuslan. Apang iniman ang magatakos sang administrasyon. Kung may political will ang ara sa posisyon, ginpirmahan nga kontrata bala ang pagasundon o kung butante sa eleksyon ang ila ulik doon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Eduardo Britannico sa Barangay Sumag, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom.
I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang cotton abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang cotton abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kun punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietaries. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pas pa Radio Bombo! Sa gabing madilim, wanis mo'y bituin sa langit o tanglaw. Sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pa sakit ay gising at magbangon sa
pagkagupili sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto ang tunay kong Oras sa Bombo Radio, 15 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7. Bauti katahom sang mga paabahanon naton. Ang una naton nga bahanon tayo no. So welcome naman sa aton paborito kay ginabantayan nga ginapamatian nga programa ang Bombo Radio Harana. Kag iban pa ti anay naman kita subong. Kag te kamusta ka mo dira mayong gab-igid sa inyo mga nanay namon, mga tatay namon, mga tiyo kag mga tiya namon nga nagapamati dira kag nagalantaw dira sa Facebook Live naton. Bati maayong gabi sa inyo tanan. Ti mga naulan mada nga inyo nga tsimpo sa subong. Kamusta ka mo dira? Ti nakatigaang na ka mo dira? Nakapanag-ob na, ano nga nakaplastar na ka mo dira? Kati ituon na naman ang inyong mga dalunggan sini para sa mga aton mga matahom kag mga maanyag nga mga gitarista kag mga haranista sa Subo nga Domingo. Ti kaupo dinyo karon ang inyo alagad nga si Bombo RJ Kim Kasipe. Magadulong sa inyo sa mga matahom kag mga nanasari nga mga ambahanon sa subong nga Domingo. At ululupod naman kita subong mga tubdalin sa alas 7, tubtob sa alas 9 sa nga gabi. Upod kita dira Japon sa inyo 630 kHz sa inyo nga mga radyo kag also sa aton sa Facebook naton, Facebook Live Bombo Radio Bacolod kag sa aton YouTube channel nga live gid subong. So sa aton dira nga nagalantaw sa Facebook Live, live kita dira subong sa Biscandiin, diri nga parte sa aton nga sa diri sa Pilipinas kag also other countries man nagalantaw man kay tungod sa Facebook, malabot gid namon kamo Biscandiin man kamo nga lugar pang share nyo lang dira kag comment kamo dira sa mga gusto ninyo nga request nga kanta kay tilawan naton kag idiyahan naton na ang mga kanta nga gina-request nyo nga pagato karon naton. So this is one of the ginaulat sa mga aton nga katigulangan. Hindi na naton pagpadugayon pa. Ituon na dang inyo dalunggan sa inyong mga radyo, pagwa ng inyong mga ginseng da kag mga sumsuman sa mga tatay namon nga ginaminom kag kami nang bala sa ambahanon. Ululupod kita diri. Ay hindi tagit pagkalimtan nga bisitahon kay i-share ni ang Bombo Radio Bacolod sa live sa Facebook kag sa YouTube channel. Mangin kaupo dinyo kami sa duha gid ka oras. So alas 7 tubtob alas 9. Kag sa inyo mga radyo sa ambal naton 630 kHz dira. So ito una ang inyo mga dalunggan. So hindi ta na pagpadugayon pa ang unang ambanon pagkato karon sa aton pagamba sa aton ni Tatay Rogelio Bahon nga ginatiguluhan. Ano tay? Kapispisan. Sige, hanot. Hindi nga ba nun para gini kay Grace request yan Grace Lobaton, Grace Pamatida yung sa request. Pagkatahom tulokon sang mga kapispisan santang nagakabuhi sa may kakulangan bisan wala sinakatatag kung nagaatipan sing kasadyan nagkabuganaan kung kaangay sang pispis ang kabuhi sang tao nga wala sing manggaran kag wala
tinamdanay nagapalariho ang aton kabuhi diri sa kalibutan kung may ginsuguran simple may katapusan kay bisan pa ang tuwing nga sa busay nagikan sa nalayon nga ibig may kahulugan ang atong kabuhi diri sa kalibutan kung may ginsuguran simple may katapusan sandig sa pagbuo sang kahitaasan nga ang paghidain igatanon sa tugan kung kaangay sang pispis ang kabuhi sang tawo nga wala sing manggaran kag wala sing kitado wala sing maluimon sa ilang grupo ang pagtinamdanay nagapalariho ang atong kabuhi diri sa kalibutan kung may ginsuguran simple may katapusan sandig sa pagbuo sang kahitaasan nga ang paghidain mga lapkat sa dugan mayroon na kami sa tanay sa Baramati labi na siya kay Manager Bombo Daniel mayroon kabila si mo Bombo Daniel mayroon na pamati si mo kay sa La Carlota sa San Miguel tamiyaw kumanda akon utod niya si inyong kag iyasawa nga si Jonah kag kabataan nila kag mga apo kag umagad dira pag isa sa Rabia tamiyaw ko da si Sina Descalzota kag si Florinda de los Santos mayroon na pamati si inyo ano ka panamyaw Rogelio Bahon sa Bacolod ng Biruan Estasyon Basta Radio Bombo. Wow, katahong si imo nga bahanon. Sige tay, salamat gid. Mo kadasig si imo sa mga greet sang imo nga mga upod. Sige tay, salamat gid sa imo nga unang bahanon. Nga tiguluhan na kapispisan ba katahom ni kay mga pispis ni nga una naton nga ginkanta subong. So sa aton dira nga nagalantaw sa live ba ti madamo kita subong gawa. Kag ti sa aton mga nagapamati sa radyo madamo gid nga salamat kag subong ti pangbasahon naton ang mga nagapa-shout out dira sa aton sa subong nga Domingo. Si una ti ipa-shout out da from Bombo Grace ne no dira sa mga pakaisa yan ni kaday Jean Rose Julien no and Rogel Ligarde mga cousins ni Miss Grace Aparcon Lubaton ni Bombo Grace no. So maayo lang ang pagpamati sa mga pakaisada ni Miss Grace kag ti ga say hi gid sa inyo dira. And also sa aton sa Facebook dira kay Lovely Lunggakwit no. Maayong gabi dira sa inyo kag maayong gabi man sa naga-gitara da sa Bombo Radio. Kag also ginagreet man naton dira si Dr. Jogin Chong no.
nga nagapamati man sa aton kag nagasubaybay. So padayon ng doktor, maayo nga pagpamati dira, bawo kadamo sa aton nagapamati, mayara mga doktor, mayara nga mga lain-lain nga klase nga mga profesyon nga nagapamati gidiri sa Bombo Radio. So ituon lang inyo mga dalanggana. Kay Lovely Lunggakwit, good PM Bombo Radio. Please request It's Hard to Forget. Sige, diyan na naton kay hindi na nato malipatan na kay It's Hard to Forget na mo. So kay Lovely Lunggakwit, thank you again, no? Kay Jose Arta Mandagit Tones, good evening. Good evening man sa inyo. Kay Z Art Mandagit, sige, madamo gid nga salamat sa pag-comment. Kay Nanay Nene Grande ang nagapamati gid kag nagalantaw gid sa aton. Always sa aton na pamilya diri sa Bombo Radio, watching live gid. Salamat gid nay. Good evening Bombo RJ, no? Glory watching live diri sa SAG SAG Integrated Farm Barangay Inulingan, Moises Padilla. So hello dira, happy blessed Sunday sa inyo dira nay. Also kaya Bernardo Pujas, mayong gabi mo dapat hindi mo pagasakuon ang pagdala sa imo programa kay Kabudlain Chindio na maris kay Manager Daniel Lixones ko nga magdala sa iyang programa. Sige, maayo gid, salamat gid. So hindi ta ko na pagsakuon padugayon tani. Sige, thank you gid sa kay Daniel Lixones, kay Bernardo Pujas, sino ini siya. Kung magdala sa iya programa Bomborana kag tahong pamatian kag lagday. Sige, idiyahan ta na. Salamat gid sa iya nga mga ginambal kag palamati. Salamat gid nga Bernardo Pujas kag ginatamya ko kanday Charlie Beltran sa Olongapo City. Sige, salamat sa pagpamati dira kapag comment man. Also kay Christina De La Cruz, good evening sir. Kay Jovita Positos, good evening Bombo Zalde Boperte, kadamo kay Bombo Zalde nagapangita, no? Watching from La Carlota City, pa-request na lang dayon sa kahoy nga lawaan. Yes, salamat. Sige tay. Na ano tani tayo na plaster tani kahoy nga lawaan sini. Sige. Kay good evening Bombo Zalde, bodamo kay Bombo Zalde. Request ko lang kahoy nga lawaan man, tamiyaw ko lang da kay Ninit. Kag Roding Sarimorong, Isabela kay sabana kong Ronaldo Duco sang Barangay Balaring. Kag God bless man sa imo. God bless man sa imo nay. Also kay Ermi Season, good eve po, pa-shout out sa tanan nga mga taga-Barangay Mabini, Pulupandan, kay tanan nga Season family, kay Nanay Mersing, kay Karen, kay Inday Jujilin, pa-request na lang dayon buktot kung augangan. Sige, salamat nay. Also kay Mila Cordoba, wow, amazing from Saudi. Sumayo lang dapat pumati, paglantaw sa Saudi Arabia. So hindi na dapat patugayon pa. Ang next nato ng ambahanon, pag kantahon sa aton yun na Virginia Hilado. Nga ginitibuluhan, akon ikaw ginlakan. Ikaw akong gihilakan, luha ko'y nanubot-tobot, sa aking nangagay-agay, sa dugan ko nanubay-subay. Dito sa kilid sa buntong, adunay tubig nga natubot, nangagay og nanaliti, nagdong sa imong paraye. Diha may laom nga bungaw, diha ako manglantaw-lantaw, upos man nga wa na'y modify, sa bungaw ko magpakamatay. Dito sa kilid sa buntot, adunay tubig nga natubot, nangagay og nanaliti, naghinumdum sa imong paraye. Diha may laom nga bungaw, diha ako manglantaw-lantaw, upos lang man nga wa na'y modify, ug sa bungaw ko magpakamatay, ug sa bungaw
Babungaw ko magpakamatay. Thank you. Ngayong gabi. Ngayong gabi na. Sino yung mga tamiyon ay? Dira lang gyapon sa balay sa bago. Nga ako mga apo na doon kabilog. Si Angga, si Bibi, kag si Nihili, kag si Bibing. Kag ang dira sa Bulacan, sir, malakat ako da sa linggo, ula ko di. Malakat ka di. Malakat ko sa Bulacan. Sa Bulacan mo ka na. Dali na kami mulak ka. Idulong ko tong bata ko. Oo. Ate, mabalik ka man dayon? Mabalik. Sa ko si man. Ate, sige, balik dayon. Ang kayo makantan mo tadi. Madamo nga salamat sa Bombo Harana, Bombo Bako, Bombo Radio Bacolod. Number 1. Thank you. Okay, salamat nanay. Ano naman namin si Virginia Hirado. Makulit na ko sir. Sige, nay, halong ha. Salamat gid ha. Salamat gid diri sa pagano. Kagti halong dira. Salamat gid sa mga kabataan mo nagpasugot nga ari ka. Thank you gid nay, may sugat ka na. Sige, halong nay. Salamat gid liwat kag also sa aton mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat man sa pag-comment dira. Kay Mela Cordova, good evening everyone. Kay Cervantes Oriham Del Ru. Good eve, Sir RJ. Patamya ko mangga hermano sa Barangay Bakong. Yuloting Sir RJ. Sige, sa mga taga Bakong dira, maayo nga gabi sa inyo kag maayo lang nga pagpamati diri sa Bombo Radio. Kay Mela Cordova in any oldest song. Idol ged. Sige, diyan mga idol, mga usually tinay ang mga ginawang tukar naton diri, di mga oldest gid ni so manamian kagid sini. Kay Albert Sibog Diwan, good evening Bombo RJ. Pakitamyaw lang sa Sibog family dira sa Mambusaw Capiz. Alin kay Tuto kag pakitukar sang kanta nga Langit kag Duta. Sige, Langit kag Duta kuno tay? Sige, Langit kag Duta ra padayon Ayan ni Sita Gamboa, good evening RJ. Greet ko kay Juele Merokero, Cariz Paul Gamboa, Glory, Rolando Danyoso, Maria Luisa, Alvilino Roldan, Patricia Arnold di Pasukat kag request ko daw pispis nga bukaw. O kung inday ng buhay ko, salamat Bombo RJ. Bate, sige, idiyahan na naton kay Idilaus. Good evening, Bombo Sir RJ. Ari naman kami ni Nanay sa Sabel, monitor diri sa Victoria City. Sige, maayo nga pag-monitor dira sa Victorias, kag maayo nga adlaw o maayo nga gabi dira sa inyo, maayo lang ang pagpamati dira kay John Desamparado. Good eve, idol watching from Coron, Palawan. Ginaharanahan ko lang the wife ko sa Deca Homes, Kabug, Bacolod City. No, thanks gid idol ba sa Radio Bombo. Okay, salamat da tay John Desamparado kay sa iyaman nga pamilya kag sa iyang asawa man. Kay Cora Flores gin sa tao, good PM Bombo RJ present naman kami lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores. Sige, Father, mayong pagpamati dira kay tatay kay Cap William Flores, kay Nanay Milia Flores, bana ko nga si Santro gin sa tao, kay Tioy Roming Salinas, nung Cesar Hasildo, Tagingding, kaga Tulari. Kay Tulari, no? Lawag ko ng tanan nga nagpamati sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan, request ko as always, Frolen, Anmardi, salamat gid. Sige, idiyahan na nato, nay. Kay Pat Soberano Roland, mayong gabi sa tanan, nagtagpalamati isang Bomborana, kag iban pa, si Elvira Gilogo, kag sa akon ba na Virgilio Roland, mayo lang ang pagpamati, pa-request na ko sa sinumpa ko sa Diyos. Madamo, gid nga salamat. Sige, idiyahan na naton kay Nene, mayong gabi, RJ, liog lang kong greet sa kay Mama Maria Fiele Espuerta, Kimbakag Paramuroy, kag sa Kalong-Kalong nga, kay Lola ko da maring dira sa Kalong-Kalong nga, Barangay Singkang Airport, kag request ko lang, Dandan. So, may dandan so kita subong tay. Sige, ara-ara. Ako ring ni Neneng, salamat gid. God bless. Sige, kay Nanay Nene, no? So, Maria Feli Esperta, kay Lola ko da maring dira sa Kalong-Kalong. And also, kay June Disparado, do ara la ko gaduyan puno sang sambag. Bodo gaduyan lang sa kuno tay sa sambag. Sang kaaway ka namin isang may amo nga programa. Sige, yun, tani nga mo nga programa. Focus nga ti, ananamian, gid ka mo din. Sige, hindi ito na pagbaliunan. Ang next naton nga pagkakantahon nga ambahanon, ang ginatiguluhan, minsan. Kag ang aton nga gakanta sina, wala na sigiban, kundi ang aton nga gitarista, Tatay Bingal ba. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay di ko mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Sa buhay mo, minsan
parang ayoko na ika'y mabuhay. Ang siyang nagpahari sa iyong isipan. Minsan, nagtatanong ka sa iyong sarili. Anong nangyari sa buhay mo? Minsan, umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siya mahal. Minsan, anong sakit ko nating iisipin, ngunit hindi ko magawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig na minsan. Minsan, dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di ko pigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan, umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siya mahal. Minsan, anong sakit ko nating iisipin, ngunit hindi ko magawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Sa buhay mo, sa buhay mo. Katahom si imo nga banon tayo do sa samtang nga ako nagahari di tayo do batsagan ko gidang imo nga emotion mula tayo. Sige tayo ang imo nga kwan nga imo nga pagatamyaw wonder tayo. Mga gabi lang na no ginatamyaw tada si Inday Janet sa morning master sang gapusay kasagla. Dira sa sitio Mambukog. Janet, kamusta da? Okay ka lang? Subo man sa amon nga amigo nga abogado Attorney Bibo Lavides kag sa iya mga pamilya dira. Muni nga mong abogado nga may binulugon labi na gid sa mga senior dira sa plaza nga hapit kinasa kag mga musta sama. Attorney, mayong gabi sa imo da. Kag kay Murit Clavi. Murit, na nag-request ka man pero okay okay ka lang ra, mayong gabi lang da sa imo. Sa Carmela. Ate, sige tayo salamat gid also sa imong matahong nga bahanon minsan pati kadalom sa imong kanta tayo no. Do ano na sa daw bigo sa tay. Guro. Ari nang sige, hindi ta napagpadugayon pa no ang next naton nga magakanta sa aton no si Nanay Biliran nga ginatiguluhan Biliran no kay Nanay Biliran nga ginatiguluhan ang yani nga kanta ala ano ni Nay? Ala-ala ko'y ikaw. Sige, Nay. Ano ta?
alaala ay ikaw. Bay nanay, bilyaran. Salamat gid nay sa imong ano. Sige mga tamiyon mo nay. Sa manapla gali mayong gabi sa kay Mr. Fidel Martinez kag sa kwartero kape si ano kag si Nestor maayong gabi. Si Jean sang dumaraw kag si Janet sang dumaraw mayong gabi man. Kag sa Masbati si Jay kag si Jack. Sa balay gali mayong gabi sa akon kabataan. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati gali mayong gabi. Kag sa tanan-tanan nga nakakilala sa inyo amiga Josephine Villaran. Sige, salamat nay sa imong ambahanon nga katawom sa imong ambahanon nay OPM nga mga love songs nga sa mga sinadto pa pero katahom gid pamatian kag wala gid nagalubad ang amo sina nga klase nga kanta nay no. So sige, salamat nay. And sa ato nga mga request kay Jonalyn Hondrado Villaman, good evening Bombo, watching here in live sa Bacolod, pwede request gugma. Sige. Greet ko lang kadayahan family Habiliana sa Masaling Kawayan kag family Hondrado sa Barangay Alangilan. Gatamyaw si Jonalyn Hondrado gali isang Cadiz. Thank you gid. So salamat man tayo Jonalyn Hondrado Villamin. Also kay Albert Sibugdiwan, good evening Bombo RJ. Tamyaw ko lang ang sarili ko nga mga nagatagay halin kay Toto kag pakitukar sang kanta nga kanugon. Sige, kanugon. Ano nanugunan mo sini tay man? Anong nanugunan mo sini? Juanita, good evening. Pa shout out naman sa pamilya Gain. Oh, sir. Sige. Shout out sa pamilya Gain. Dira kay Joseph Pacifico, good evening Bombo RJ, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalalba, Lopez, Flores family, Roland, Pamila, Mike, Kagjani, Taglorin, thanks gid. So madamo gid nga salamat tay sa pagpasubaybay dire sa amon sa dire sa Bombo Radio. Kay Rex Extanol, maayong gabi sa Bombo RJ. Welcome sa Bombo Rana, ikaw naman ang host, gwapon sa imo. Greet lang Liog family Istanyol sa Hacienda Guba Valladolid kag family Moyko, Barangay Sampinit, Bago City. Basta Radio Bombo number 1. Sige, salamat nay. Ay Cora Marie Santwa Caras, good evening Bombo RJ. Pwede patamiyaw ko kay Mr. Iggy Misias, Jerry Caras, Paulo Chungko, Cap Hazel, sang Mambulak, kag-request na lang kay Haranista Telma Santua ang ambahanon nga Angustia. Salamat gid Bombo RJ. Sige, ideyana naton kay Ray Agapin. Good evening Bombo RJ. Shout out sa upod ko na kay Tony nga sa Sarabia kag Pamilya Calv sa Pasig City. Kamusta ka mo dira? Request ko ikaw ang gintangisan. Sige. Kaya Rex Istanol, good evening man gali sa ato na rin sa mga nagaragaak nga tingog kag manami gid manggunting maguting-kuting nga mga gitarista kaya gwapon nga perte nga talento. God bless kay Tatay Bingalban Ernesto Mobensa ba perte gid. Sige, basta mga gitarista dan mga gwapon giniya kay Angie Tonsuelo, good evening watching from Quezon City. Sige, madamo nga salamat kay Bombo Elio Baygar, good evening Bombo RJ, good evening lang da. Di ko bigreet sang tatay ko si Armando o Amando Baygar Jr. Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental, Bawar J, ari kami subong sa Iloilo. So, ang Corniche area, bawari sila permi. Nag-loading sa harina. Sige, tayo bumayo, ginano, mga harina mo da, no? Perting mo da, permi nga loading nga na. Halin pa na sa nagligad, nga masimana, ginatabuan, gid kada Domingo, gino. Mayo lang nga pagpamati, kag paglantaw. Buno mo damo kita subong ni. So, sa aton nga mga nagalantaw, dira sa Facebook Live, kag sa YouTube naton channel. So please share and share pa para mas madamo kita subong Domingo mas masadya. So kay Josel D. Dipioco, evening. Kay Diprit, happy evening to all kalingling nons. Salamat gid. Sige, hindi ta na pagpatugayon pa ang next naton nga bahanon ginatiguluhan sa piling mo by Tatay Ed Sula. Sige, hanot tayo. Nagsimula ang aking buhay, nagbuhat ng ibigin mo ako. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising
sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ang di ako nag-isa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-isa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sige, katahom sa mga bahanon nyo. Sige, ang imo mga gritay. Adira sa banwa sa manaplag na tamyaw ko dira si Nining Tubira Paktaon, Fidel Martinez, Hilda Malabanan sang Victorias, Tony Aguilar, Rene Solano David, Piping Siana, Bob Agolino, Boy Padillos, kag subong si Murit Jimenez ang nagapanamyaw, Ed Solano, Merle Solano, kag Tito Zapatero. Sige, salamat ay. Thank you so much gid sa imo ding pagkanta. Pero te katahom sa mga bahanon ta subong nga Domingo. Do gusto ko lang na mamati sa mga tagpalamati bla naton nga nagapamati dira sa Bombo Radio, no. Katahom sa mga bahanon subong sino nagpangpili na katahom sa inyo nga line up subong tay kay may Ilonggo, may Tagalog kag mga katahom gid sa mga kanta. So gusto ko na lang magapungko kag magduyan kag magpamati na lang gid sa inyo nga mga bahanon. So kanyo imagine, no, ako mismo nga angkor diri na namian ano pagidayahan ang mga katigulangan naton. Di ang edad ko hindi na gid mo na yan nakalabot gid sa mga amuni nga mga kanta pero katahom para sa akon nga mga tagpalamati naton. So madamo gid nga salamat tay sa imong ambahanon. Also tay thank you sa inyo nga mga line up subong do katahom gid. Hindi ko magdugay subong sa mga ambal subong because I really enjoyed gid ko. Naga-enjoy gid ko subong sa pagpamati sa inyo. Kag sige, next song kita. Next naton nga kanta dayon kay do kanami gid pamatian ang mga kanta ninyo. Kag plano ko gid subong mapadamo kita sang kanta sa subong yang Domingo. Sige kay Nini Grande dila, good evening Bobo RJ watching sang Integrated, no? From Barangay Inulingan, Moises Padilla. Blessed Sunday dira. Thank you so much kay Nini Grande. Thank you
Salamat gid sa aton mga paborito. Maayong gabi kay Bumbo RJ watching from Tamborong Dako. Kay ginatamyaw ko man nga gid kay may tupad ko balay ko nagapamati gid sa rana sang Bumbo Radio kasi Domingo. Sige, kay karon sa Sarasha Binondo sa madamong salamat. Kay Elmer E. Danieles, good evening Bumbo RJ. Greet ko lang si Alit Family Villarosa, Family Danieles, family sa Negros Iloilo kag Capiz. Watching from Taytay Rizal. Sige, madamo gid nga salamat. Also kay Tagalakasilan nagaling Tamburong Dako. Sige, sa mga Tagalakasilan na dira maayong nga gabi sa inyo. Also kay ni Dida de los Jelos. Good evening, ginatamiyaw ko lang akon nga anak kanday na Daisy kag Michael Villanueva dira sa Purok Mars sa Singkang kag nagapamati gid. Sige, salamat gid sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live. Medyo gadamo na gid nga nagadamo kita. Please continue to share lang para mas mapaabot pagid sa inyo mga friends nga mga ti sa inyo nga mga nanay kag mga tiya kag mga tiyo dira. Ipa-share lang ni ang amulan ning Bumbo Radio Bacolod para mas madambo ang magalantaw, mas masadya kita kag ti mahatagan man sa nga kagayunan nga mga lipay ni kay gayunan nga malipay ni ang aton nga mga katigulangan sa subong nga Domingo. Sige, dito na pagpadugayon pa ang aton nga ambahanon pagkakantahon sa aton ni Nanay Telma Santua nga ginatiguluhan, iniibig ko ang iniibig mo katahom. Sige nay, hanot! Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Labis kong dinamdam pagkat ako'y bigo. Umibig siya sa'yo, sana'y mahalin mo katulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa iyo. Dapat kong tanggapin pagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitis ko. Di ko sukat akalain ganito ang hapding daramdamin ng buhay ko. Ano nga bang mayroon kang mula ako at siya ay naakin sa iyo. Nagsusumgaw ang aking damdamin at pagluha di ko kayang piliin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Nilimot niya ako nang dahil sa iyo. Dapat kong tanggapin sapagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitis ko. Di ko sukat akalain ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Ano nga bang mayroon kang wala ako at siya ay naakit sa iyo. Nagsusumigaw ang aking damdamin at pagluha di ko kayang tigilin. Iniibig ko ang inibig mo. Paano ba ito? Nagsusumigaw ang aking damdamin at pagluha di ko kayang
katahom sa imong bahanon ng balkogid no, ang balkogid sa tumatag pala. Na sinong imong mga greet subong? Ginigreet ko gina si Inday Coramare, si Jerry Caras, si Kids Batoy Imbang, Linda Cayetano, sa Tuwa Family, Caras Family, Bermejo Family, Salazar Family, Romero Family, ang nagkapanamyaw, Pilma Gomez, Santua, Sang Radyo Bumbo. Tanan ko mga biyan mga gabi sa inyo. Ang Bumbo number 1 consisting in Bacolod City. Sige, salamat na. Thank you so much, Gid, sa imong kanta kagulso sa akon, sa pagdala mo sa akon, sang Yakult mo kag sang katahom. Salamat, Gid na ya. Salamat, Gid. Di ba si magdako-dako na Gid ko ni. Bas hindi na ko ni makilalaan tungod gindalaan mo ko sang pagkaon sini kag madamo Gid nga salamat. Oo. Sige, salamat nay. Thank you so much kag also sa aton mga tagpalamati dira. Maayo lang nga gyapon nga pag-share dira sang aton nga Facebook Live. Also ginatamyaw da naton na si Aldrin Platino kag sa iya nga ginikanan da sa kay tita Sonia kag kay Tito Badi nga nagapamati dira subong sa Bombo Radio. Maayo ang pagpamati da sa radyo ata to kag also kay Aldrin man nga nag-aara sa Facebook ta. So palantawa da ng Aldrin si nanay mo, si Tita Sonia da kag si Tobadi para makita ni ko nano ka mga tahom kag mga abilidara ning mga upod ko diri sa Bombo Radio. So salamat gid. Kag please share lang gyapon Te sa ano ta mapapiesta dira. Also kay I love kay Mario Maxim, ayong gabi Bombo RJ, monitor lang kami dito sa Barangay Mabini. Greet lang Maxim family, Granada family, sang Barangay Mabini, Valladolid. Also kay Rizal Balsimo, Bombo RJ, nagkatamya ko sang akon mga upod. Kay Mark Balse Sarvina Hareño, Ben Balsimo, Nancy Balsimo. Salamat gid sir. Sige, salamat gid. Kay Nining Gonzaga Bangues, patamyaw ko ni ang mga bata ko sa Manila. Kay Mary Jane de Los Santos Apostol, good evening from Morsha. Maayo ang pagpamati dira sa Morsha. Kag also kay Rizal Balsimo, kay also kay Antonio Marita Sait, maayong gabi RJ lang gid monitor sa Bombo Radio Harana, more power kag from Baguio. Kag also kay Aldrin Platino nga nagapamati gidara, kag also sa tanan-tanan nga nagapamati diri sa Bombo Radio naton. Di na naton pagpadugayon pa. Ang next naton nga bahanon, please share and like lang dira sa aton Facebook page, most especially ang Bombo Harana subong para mas madamo kita, mas masadya kita. Hindi ta na pagpadugayon pa, ari na sa tatay. Nagakapyot sa mikropono. Ang iya pagkakantahon ginatiguluhan akon ining kaylo kay Tatay Edmundo. Sige, ano tay? Ako ining kaylo mangin katulan subong botong sisi sa sangasang kahoy kay makalupad kay ang kakoy natong singkal sang kasakit imay ang doghan sa duta mataktak ang kailong disney kay ang ginbang danan sinilab sang gugma ang tagipuso mapong kumahinda nga buot magtulog toyo ko limoton gugmang tinigtigan sa sulod sang lugan halos tapulayo abang awat lamang kay di mamati bisa nanon mo mabulong kundi ikaw enday ang makapaumpaw o kalipay natin gugmang walay patog siling nga emogen patumbayaan ining makaluluoy kay lokong dogan mas bali pang mamatay mas bali
pang mamatay. Mas bali pang mamatay nga wala sing kalipay. Mapungko mahigda nga buot magtulog, tuyo ko limot. Gugmang tinipigan sa sulod sang doghan, halos tapulayon. Apangawat lamang kay dili pamati, bisananhon mo nga bulong. Kundi ikaw inday ang makapaumpaw o kalipay na kon. Gugmang walay patok siling nga emogen patumbayaan. Ining makaluluoy kay lokong doghan, mas bali pang mamatay. Mas bali pang mamatay. Mas bali pang mamatay nga wala sing kalipay. Pagatamyawon kitay. Inatamyaw ko na sa barangay Glauan si Danilo Bangkaya. Subong man kay Ronnie Espigol kag iya mga asawa. Kag sa paniya sa Purok Paho. Mabayalan na ang pagpamati sa pamilya Sampong. Kag subong man kay Jimmy kag iya ni Bibing, mayroong kabiranda. Kag sa Balay si Ruben Rebilio kag iya asawa ka pamati din. Kag sa Talutog sa barangay Talutog, si Sito Belisa kag si Rone Francisco kag si Sinte Doria. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Salamat kita sa Salamat pagmamati kita nga panamyaw si Edmundo Rebelio sang Purok Paho. Sige, salamat tay. Thank you so much gid sa imong ambahanon, matahom nga ambahanon. Nanotisyar ko gid lang niya sa subong tion, katahom gid sa inyo, nagpractice gid kamo siguro todo tay ay no, subong nga kuan. Kay perti katahom gid sa inyo nga mga ambahanon. Subong sige. Sa aton dira nga matag palamati, hindi ka mo tanay maghalin, kaya magabalik kita pagkatapos lamang sini. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras.
Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink ukon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sa
whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa takna nga alas 8 so maayo nga gabi liwat sa inyo dira kag maayo nga paglantaw-lantaw dira balik kita sa aton nga paborito nga programa sa subong nga Domingo ang Bombo Radio Harana kag iban pa. Kamusta kamo dira nagalantaw dira sa aton kagati maayo nga paglantaw dira kag share lang gyapon para makalabot pagid sa iban yung nga mga kaupod man kaga mga ka marites o kon kaupod ni dira sa inyo mga tupad balay no kag sa inyo nga mga friends dira sa Facebook nga sila man makalantaw man sa isa sa mga paborito gid nga ginapamatian sa subong nga Domingo nga ang Bombo Harana kag iban pa. Sige, sa aton dira nga mga tagpalamating di ta na pagbadugayon pa rin nanay ga kapyot sa iya mikropono nagakambya na permira kay malarga na ni sa. Sige, hindi ta na pagbadugayon pa kay nanay Mia Daniel nga ginatiguluhan bisan anhon ko pa. Bisan anhon ko pa, hindi ko malibatan ang gugma ko sa imo, kahit kalimtan mo na lang, wala ipaglupa. Nagahulat ako, adlaw kagabi, inadamgo ko ikaw, masaliit sa inani na dula, handomon ko na lang o pinalangga, iningdugan ko balik ka na sa mga butyon ko, sa imong nagahulat ako. Adira sa Mansilingan ginatamyaw ko si Misa Gloria kag si Toto kag sa Tumabatdo si Jasmine kag si Nonglado sa Barikutot si Julita Pescadero kag sa Birhen si Philip Gallinero kag sa Pamily Daniel kag dira gali sa Kabatangan si Marinik Nix si Marinati kag si Ronald. Bayang gabi sa inyong tanan diri sa Bombo Harana number 1 Bacolod. Sige, salamat na sa imo nga ambahanon. Nga ginatiguluhan nga bisan anhon ko pa. Biskan anhon ta pa tapos na gid imo nga kanta. Nay salamat gid no katahom sa imo nga kanta nga hindi na gid magisugan. So sa aton mga nagatagpalamati dira, sige lang gyapon pamati sa aton dira.
kaga sa aton sa Facebook Live, ano, iptamayo muna to ni. Ang ari dire, kanday Platino Aldrin, kay Antonio Marita Saet, maayong gabi, Bumbo RJ. Ari lang ko di ka monitor sa Bumbo Harana. More power, watching from Baguio City. Sige, labot tayo ni Baguio tayo ba, tulutog na, ginato dito. Subong mo, maayong gabi sa inyo, kay Bumbo Harana, sir. No, kay Mary Jane de Los Santos Apostol, good eve from Morsha. Maayong ang pagpumati dira sa aton sa Morsha, sir. And ma'am, and also kay Nining Gonzaga Banguiz, patamyawon ko gani ang mga bata ko sa Manila. Sige, sa mga bata ni Nanay, Nining Gonzaga Banguiz, maayong ang pagpumati kay Dan Agravante. Good evening, Bombo RJ, watching live from Tabo Ilog. Pwede ko ka pa-request ang bakya mo, Nining. Bay ulihing tubo. Ano ni tayo, may arin na tani? Sige, diyahan nato na karon kung na may kung may diyahan naton pero kung sana hindi naton makanta subong basi sa next nga mga week. No, tamyaw ko na sa akon maupod da kay Balsimo no, kaginan siya. Kaya Bombo RJ monitor na kami din sa barangay Mabini, greet na kami sa family, Granada family. Kay dira sa barangay Mabini, Valladolid sa mga taga Dulidira. Maayo lang ang pagpamati sa aton diri sa Bombo kay Mel North Agtarap Senior. Maayong gabi patamyaw lang kuman kay akon nga mga uto dira sa Hacienda. Hobilanos, Barona family ang nagatamyaw from La Union. Sige, kada mo gid sa ato nagatamyaw subong. Pero maayo ni kay te mas madamo kita mas maayo gid. Kag mas malipayon kita si Bernardo Merol maayong gabi sa kay Bombo RJ halin sang una pero mi kagid gami ipamati alin narana sa Bombo. Kagliw ko tamyaw sa akon nga mga tatay Nori. Gapamati subong salamat gid. Sige, tatay Nori maayong pagpamati dira kay Susmeta Kibete. Good eve, Bombo RJ. Ginatamiya ko lang galing akon bana. Si Ruel Alpas Jr. sa barangay La Granja, La Carlota City. Kaupod si Benji Ledesma. Ma-request lang ko tani isang ambahanon nga kahoy nga lawaan. Duwa na kabilog ang kahoy nga lawaan na taya. Ay labat dog sa mayong gabi. Bombo, gusto ko lang itamyaw. Ang gwapa ko na nga nanay nga si Judy Navales. Olminasan sang hinigaran. Nga nagapamati subong. I love you, Nay. Baw, sige, ay mayong nga pag... sa inyo da nga mga nanay dira nga sa tupad ninyo bati mayo gid nga bata nga nag I love you gid sa iya nga nanay samtang buhi pa ba mayo gid kay Glisera Ugatis good evening Bombo Harana kay Munding Abatali good evening idol shout out lang da sa family Abantali sang La Carlota Munding gali sang Gimaras sige kay Jennifer Bagatella good evening Bombo RJ live kami diri subong sa St. Vincent Alhis Baskog ding Bombo Harana kagada Domingo pa-request lang rawang kupas, Bombo RJ, pag-greet sa akon bana ang ilito, kag sa akon duwa ka bata, Angeli. Kag sa akon duwa ka mga bata nga si Angeli, kag si Angelo, kag sa akon tatlo ka po, Zia, Zion, kag si Gavena. Maayong gabi sa tanan, God bless sa Bombo Radio RJ. Sige, maayong gabi masinyo. Kay Leonard Cesar Untal, Sir, good evening, please tamyaw sa family Untal, kag Cesar Abilio, Compound Barangay 7, Magalon from Leonard Untal. Sang Magalon. Thank you again. Kaya Alvin Pratino, kay hello, kay Melendi Lobaton ni Ponya. Good evening, sir. Please, tamyaw lang ko kay Mother Indang, kay Brad Boy Lobaton, kay Tatay Ronquil sa Barangay 33, Bacolod City, kay Father Neneng Melendi, Barangay Panukoy. Also kay Mayong Gabi, Dra Sinigaran, pamati subong love yun ay kay Judy Navales. Sige, hindi ta na pagpatugayon pa para makadamo kita sa ngabanon sa subong. Ang aton nga next nga banon pagkakantahon sa aton pagambahan sa aton ni Tatay Ernesto nga ginatiguluhan. Ano tayong imo nga kanta? Sige, ano ta? Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa. Pag-ibig, wala tong pakialam. Mamahalin kita kailanman. Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan.
basta't mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila'y hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo hindi mo kailangan. Kahit nga ano pa ang iyong nakaraan, basta't mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila'y hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila'y hindi mahalaga. Mahal kita Mau kataas ang imo nga kita ya sa maging sino ka man, di ka? Pero teka taas gid sa imo nga kanta sa maging sino man. Sitay ang imo nga pagatamyawon subong. Tamiyaw ko nga kung kapitan da nga mabuot, mapisan, kag mga kagawad. Ang kapitan mao si Danilo Bangkaya, kag ang iya kagawad nga si Rene Espigol, kag si Cano Diusa, kag si Mendoza Renato, si Rinaldo Espin. Mayong gabi manggalitan kay mayong pagpamati sa inyo da. Sa mga kamiguhan at talanda barkada sa pangalan sa aton nga Bumbo Radio number 1 sa Harana. Okay, sige tay ikaw, tay Bing. Mayong gabi manggali kay Tony Aguilar, Didit Bayona, kay Johnny Malaga, subuman kay Larry Delgado, Chris Delgado, at kay okay na. Julian Sian. Okay. Nga grupo ko na sa dali. Sige, salamat. Gid tay, salamat maging sino ka man. Pero teka tahom na nga kanta. Halin sang unas ta subong biskan mga bag-o nga mga tubo nga mga kabataan subong kabalugid sina sa amo sina nga kanta. Katahom sang mga inyo nga line up subong nga Domingo, no? Sige, padayunon ta na. Hindi ta na pagpadugayon pa ang next nga bahanon. Pagkakantahon sa ato ni Nanay Wilgen Pacquiao nga ginatiguluhan. Ano ini nga kanta nay? Laumi. Oh, sige nay. Anot na ya. Laumi, yun. Laumi, yun. Imo ang tanan ining kinabuhi.
ko anay kung mahirit ka pa, matapos na to gali. Sige na, yung imo nga mga tamya wundra. Manamyaw ko niya sa abonan kay Inday Linda Parcon o manamyaw ko niya kay ng Lucino ano na yan ko niya? Dipelido? Basta Lucino, driver na lang. Lucino, driver lang. Lucino, ano? Nita, o ni Rene, diya sa Idlawan Murcia. Oo. O driver na sa motor sila. Nalipat lang ko sa Ipelido, anak nila ya. Oh, sige. Nansa na gali na sila. Okay, sige na. Te, ano na, manamyaw ko diya sa tanan-tanan lang jud diya ang namati. Oh, manamyaw ko sa akong mga kabataan po o ang manamyaw si Wiljen Diamante Pacquiao o manamyaw ko kay Manny Pacquiao wa jud magpakita sa akon ba. Sige. Oh, sige na lang kung Oo. naglantaw man kanako okay lang. Oh, sige na. Sige na. Sige. Sige, salamat, Sige, Nay. salamat lang ninyo sa ang diri sa harana sa Bombo Radio ng Biruan. Okay. Thank you. Sige na, salamat gid baka damo gid singin mo nga ano. Thank you na ya, salamat also kaya sa iya nga ginpatamyaw dir sa akon may listahan di sa nga isa ka sako. So gina tamyaw naton sa Mursa Exawa na mapisa namon ni Kapitan si Danilo Bangkaya, ang mapisa nila nga kagawad si Ronnie Espegol, kaya mapisa na nila nga kagawad man si Kano Josa sa Paho Bibing Jimmy, also kay Tikboy Ubinsa, kag kay Gamay Ubinsa, sa kay Johnny Diamante, Lenlen Diamante, kag sa Escalante sa Malasaking, manamyaw kay Nili Hipolito, kay Hipolito kay kay Pulis Rani Francisco, Barangay Tulutog, Barangay Kapitan sa Tulutog sa Sigamay, Ninisito Bilisa, ang nanamyaw si Wilgin Pacquiao, Bumorana number 1, kag sa inyo tanan. Sige, salamat. Also, ginatamyaw man naton dira ang kay si nagapamati dira si Dr. John Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag. So, madamo nga pag nga nagatamyaw gid sa aton subong, sige isa-isahon na naton. Pero bago ina, hindi naton pagpadugayon danay ni nga banon arin ni tatay, no? Anong banon na ni tay? Ang imo nga pagatamyaw tay. Oh, sige. Bakas ng lumipas. Sige, bay Tatay Ed Sulano. Ari na. Na-preparar na. Sige, okay na tay? Sige, ano ta? Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ikaw ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisip mo pa maglaho sa mundo. Gabi at araw ay laging nalang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ka hirap. At kung ikaw ay wala na, nang tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdasal
Matang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na, nang tayo ay di na magkita, mga bakas nang lumipasin ka ay lagi kong Katahom tay perting hangin si imo nga tiyan, no? Sige, salamat tay sa imo nga pagkanta. Sini nga ambahanon nga ginatiguluhan bakas na lumipas bay tatay Ed Solano. Sige tay. Ginatamya ako dira si Vice Mayor Tom Lidisma, Victor Gutang, Armin David, Indong Salvador, Kit Solano, ang nagapanamyaw Lot David kag Patricia Nicole Solano. Sige, also ginatamyaw man dira si Clarita Santua, Binubo ni Santua, Hiro Santua kag Tamira, sino ni tay? Tamira. Sige. Kaya Tamira, no? Kay Clarita. Sige, salamat gid. Thank you so much gid sa pagkanta tay, and also sa aton mga tagpalamati dira, no? Sa nagapanamyaw dira sa kay Robilin Flores, mayang gabi Bombo RJ, patamyaw ko sa ila nanay sa Sinda na kayo, Barangay Kapitan Ramon, gapamati gid sila from San Mateo Rizal. Bote, sige sa mga taga Sinda na kayo, kamusta ka mo dira? Sa syudad sang Silay, kamusta ang inyong mga adlaw dira subong? Ang inyong gabi dira, mayo nga pagpamati dira kaga, sige, follow lang kami di sa Facebook Live diri sa ato na sa Bombo Radio, no? Sa vlogger nga di si Kat, no? Maayong gabi Bombo RJ, patamyaw ko sa ila nanay diri sa Good Eve Bombo RJ. Please greet lang happy listening sa mama ko Pasing Mahusay sa Palangka Village, Barangay 21, Victoria City. Pa-request na ko barambado kay Pirot. Thanks, God and more power, Pirot Jr. Sige, hindi na pagpadugayon pa. Arilis nanay sa aton nga tubangan si Nanay Nini Templo, ang ginatiguluhan ng iyang ambahanon, ginatiguluhan nga Pangandoy. Sige, hanot tay. Sige. Adlaw na tanan, ihandong ka, ining mga mata, puno sa luha, kay iyong isalikway, ang mga gaata. Idamgo gabi pangandoy kan samaran, pinangga ko ikaw bataling hugi, puno ng pagpaantos tugang tabi. Ihandong ka, ining mga mata, puno sa luha, kay
bahanunay nga pangandoy ka relax lang daw sa kilid bye no. Katahom sing imo nga. Nay sinong imo nga mga pagatamyawon? Natamyaw ko dira sa Manapla si Fidel Martinez, mga sa Abuanan, mga Bringkis family kag Parinyo, sa mga Lubaton sa Cadiz kag Sumag, Lot store kag mga Aguilos family. Kag si Jennifer Fernandez Templo da sa may Silay. Ginatamyaw ko ang tagatanan staff sa Sincere Drugstore. Kag maayo na lang pagpamati sa inyo nga tanan. Bumbo Radio Philippines #1 Bacolod City. Ang gapanamyaw nini Ontiveros Templo. Sige, salamat na. Salamat gid. Madamo nga salamat sa pag-ambahanon mo. Nga duara lang kita sang kilid bye kung kagina masinalubon to subong duara lang sa kilid bye. So sa ginatamyaw man naton dira si Conrad Lobaton. Good evening, Leod greet lang ko sa Lobaton Ligarde, Blanca, Divina Gracia Family Province wide. Watching live Granville Subdivision, Barangay Daga City, Cadiz City of the City of Wales. Sige, maayo nga paglantaw dira. Also good evening pa shout out lang kami dira sa kay Sobreto family nga kids coating yepa Justin GL John Nabudid Julian Julie sa Jules Toto Vince sang Puro Kawayanan Barangay Vista Alegre. Also kay Carl Yobara Fernandez. Good evening Bombo RJ. Pa-shout out lang ko kay Family Fernandez sa Valladolid. Permigid kami nagapamati sa Bombo Radio. Salamat gid. Also sa kay Ellen Bogot. Good evening Bombo RJ. Liog lang ko pa namin si Papa Eliseo Bogot nga taga Hacienda Naga Barangay Bagtik Silay City. Kag liog lang ko pa request sang papasang nasaan ka by Willie Garte. Thank you Bombo RJ. Sige, bumayon ning mga taga Bagtik ni ginaagyan ko na sila. Permi no kada papuli no Carla Yubara Fernandez, good evening Bombo RJ, pa shout out lang ko Family Fernandez sa Valladolid. Permigid kami nagapamati sa Bombo Radio. Salamat. Also kay Chris Aligante, good PM Bombo RJ, pa shout out lang ko sa mga upod ko da sa sina Sergeant Romel, Master Toledo, Sergeant Gabaleo, Ihado Baksid, watching listening from First Iloilo Provincial Mobile Force Company Tigbo 1 Iloilo. Bao sir, maayo nga pagpamati dira sa amon. Madamo gid nga salamat sa pagsuporta ninyo. Kay Elizabeth Panagiton, maayo nga gabi sa inyo. Also kay Milende Lubaton Hiponya, good evening Bombo RJ, please tamyaw sa Mother Endang sang Barangay 33 nagapamati gid sa Sadladlaw. Father Nining sang Barangay Panakoy, salamat gid. Sige, magabalik la kita. Hindi ka mo tanay magalalin. Magabalik lang kita pagkatapos lamang sa mga pilang kapahanumdom. Sige. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras.
Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tiyon sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink ukon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit Nakalipas sa takna nga alas 8. Bote ari kita Japon sa aton paborito nga programa, ang Bombo Harana kag iban pati. Mayo ang pagpamati gyapon sa aton nga mga nanay kag tatay dira nga nagapamati sa aton, most especially sa Facebook account naton. Sige, hindi ta napagpada ang aton nga mga tagpalamati dira kanday tason nya Platino good PM dira. Also sa kay Nona Solomon. Sige, paisa-isahon namon kamo subong dira sa Sindibayas. Maayong gabi palihog tamyaw sa suki tagpalamati naton. Kay Enrico kag Lolita Sabidola dira sa Sindabias Silay City. Bo, sige, malapit-lapit lang ini sa mga taga Silay diri. Kamusta yan ang roster dira kag ang ninyo dang mga resort dira sa syudad sa Silay dira sa pakadto sa Patag kag sa Lantawan. Sige, hindi ta na pagpatugayon pa. Pagkakantahan kita sa nga gina-request ninyo, nga kagina pa ning gina-request ang Kahoy nga Lawaan. Sige, hano tay. Dia. Sa imo ginhatag kong singsing na bulawan, aging magsabingan lumanan. Sa may sangay mo inukit ko, ang matamis na litra, I love you. Bulat sang tapulanga, inhatag ko sa imo, pangako ko na in love ginago. Lakad sa panahon, wala ko gihuna-hunaan, palangga ko nagbago ka. Ang punos ang kahoy, na mo ang saksi sa tanan, sa gugma naton subong na nilulungan. Usang pag-uli, usang atong singsing, gugma mo nagluib, wala magtuman sa saan, parehos ang singsing ng lugar. Wala ko gihuna-hunaan, palangga ko nagbago ka. Punos ang kahoy, na mo ang saksi sa tanan, sa gugma naton subong na nilulungan. Kahoy lang ulan, makintas na bagyo siyang nakukan. Sa nganyang alaya, sa ihapon na basa ko, inukit na litron, I love you. Sa nganyang alaya, sa ihapon na basa ko, inukit na litron, I love you.
gid nga salamat pati amo na to ang last naton nga kanta baw katahom tani gusto pa namon magdamo pag gid nga kanta sa subong ation apang te kulabos gid kita sa chimpo sa subong te ginagreet ko lang gyapon ang ako nga nanay si mama nga nagapaayo subong sa galain nga pamatsyag paayo kada we always love you kag also sa akon mga manghod kag mga magulang dira da kasi family Morales family kag sa tanan namon sa Platino family dira nga nagapamati sa amon also sa mga taga Kamantero 2, Kamantero 1, 3 kag mga Herminalda kag sa bilog nga Ibalaon kag sa syudad sang Silay dira. Sige, madamo gid nga salamat. Oh. Adios Kabulakan, Kabulakan, sining adik. Kaming makalakat, number 1 nga Bombo Radyo ang mapabiling. Walay libag kanay buding-uding sama sunod nga Domingo mabutao galing pagunis ang pito sumunod man ang angkan lumiso ang vapor kay buot na malarga idawat ang kamot kay ka ning manilala bilang handumanan ka ni ang wala na paalam ay umahal ko nga inday kaning magalakad nga dili na magdugay kaming haranista puno sing kalipay kay ningarana wala ginasikway kato na sa pagtulong ginatoyo kasani mo nga paglingkod pasensya kami nga nagtando sang mahamuok ni mo nga pagtulong adios na kami amon kung ano ang imo ipabalon kung parte sang litson hindi kami amon kami ang mag-aayat kami ang mag-aayat maayong kabubuton salamat maayong gabi sa tanan ng tagpalamaki dire sa Bombo Haranan number 1 sa Bacolod Bombo Radio sa Bacolod. Sige, madamo gid nga salamat. Bauti, thank you so much sa mga haranista naton, sa mga nagharana kay Tatay Bing Galban, kay Tatay Ernesto Binsa, kay sa tanan-tanan nga haranista naton na madamo gid nga salamat. Bauti kulabos gid sa tiyempo. Gusto mo namon nga mag-extend pa gid pero ti kinalanon targid dia sa kadakan ta may matapos gid ni. So sa tondra nga mga tagpalamati nga naga-comment o nga wala na basa nila comment, bauti pasensya gid because ang masadya sini madamo kita subong kag nagapasalamat gid kami sa inyo. Sige, kita na naman kita dason sa sunod nga Domingo sa aton nga paborito nga programa gyapon ang Harana, Bombo Harana kag iban pa. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles.
Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo ni kapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga ngaan. Para igalampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Ang oras. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums.
Masami nga tinluan ang earphones ug headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one.
Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,